Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:37. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya. We have Sir Melvin Chero sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, maayong gabi. Maayong gabi man si mo Aksyon Brian, kaginato niya pinakaling alakat sa panahon na Pebrero 15 tuig 2020, Sabado nga gabi. Easterly so kun hangin gikan sa Pasipiko ang nagapekto sa kabugusan nga bahin sa pungsod Pilipinas. Maka-eksperyensya sa mga kasarangan tubtob sa mga lugar umon nga kalangitan na may mga isolated lang ang mga pag-ulan ang Metro Manila kag iba naman nga bahin sa pungsod Pilipinas nga dulot naman sang localized thunderstorms. Ang Negros Occidental, lakip na siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya kita sa kasarangan nga panahon, kag may tinion lang ang mangin maglugal umon nga kalangitan, kag mga isolated man nga pagulan nga dulot man sang easterlies. Kasarangan tubtob may pagmulumadlos nga hangin gikan sa namin na sidlangan, ang nagayong probinsya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagatunod alas 5:56 kay nakamagabutlak alas 6:09 buwas sa aga. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamang salamat ka mayong gabi sa luwat. Sir Melvs, ang transition do gamat-amat na Sir Melvs, no? Yes, Aksyon Bray, kung lantaw natin subong, ang dominante mo ng easterlies na. So, maka-experience na kita sa mapaang-paang subong nga klima. Kaya naghina na aton amihan. So, ara na kita sa natawag nga amat-amat sa pag-transition sa aton nga klima halin sa amihan pakadto na sa natawag naton nga easterlies. Padulong na kita kumbaga sa ginatawag naton inang Marso, summertime na. Ay, sige. Wala man ta sa indication, Sir Mel, sa mga El Nino abi so far? So far, kung lang taon naton, wala man gin pagwang pag-asa nga may ara kita sa mga El Nino nga mga palaboton.
sumot silingon mangin kung may mga pag-init gid man, mga below average sa rainfall, normal lang kung naara na kita sa tigilinit nga tiyempo. In short, do ka nami isang timpla sang panahon ta, Sir Melb, sana? Yes, Action Brian. Sir Melb, salamat. Maayong gabi. Yes, Action Brian. Salamat yung may gabi, Masalo. Maayong gabi, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Matawhay makaksyon ang aton sili nga palibot diri sa Bacolod, subong man sa bugos nga probinsya kag bugos man nga Pilipinas. Mayong timpla sa aton sili nga panahon sa buwas nga adlaw Domingo, wala klase, wala man trabaho pang gobyerno. Ang iban dira may plano nga maglagaw-lagaw sa mga beaches abi ato lang wala nakalibot ang mga pamilya last day sa Feb 14 Valentine's Day tiba si maglagaw kamo buwas. Daw nami gini kadto-kadto sa mga beach resorts kag magpulo pabugnaw mga kaksyon. Apisar nga matulutaway nga aton siring palibot kung lakat sang panahon ng paghahambalan sa gihapon. Ang Action Radio naga-remind gid sa mga utod naton nga nagapuyo iya sa higad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakisan. Alerto lang 24/7. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time la 6:40 na. Subong nga adlaw ari na kita sa Sabado, Pebrero 15, 2020 na. Naka-move on na ang aton siri nga makuturan kahapon halin sa masako nga paglagaw-lagaw sang date nyo sa inyo siri nga ka-partner and family. Siguro ang iban subong gani Action JM way pa gani guro nakabugtaw medyo nagpulaw-pulaw sa lagaw-lagaw abi. Dinidaan sa Bacolod yung mga aksyon niya. Mga tao di way kakatulog mo labi na gid may okasyon kaangay sini. Ang iban iya nagapaaga na ya until the morning ma-enjoy ting adlaw di ginahimo gabi kay magtilulog na sila. Sige, naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Action firing line. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share kag likes mga ka-aksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Action firing line. Sa may mga Twitter account na maka-aksyon, i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton sa mga gabi, kung ano man ang inyo sini mabatian nga isyo kag balita subong sa aton nga pagpangalagad, amo nang hatagin nyo na opinion kay tutukan naton ini ang shooting incident na naman diri sa syudad sa Bacolod involving iya sa isa ka ginakamig nga absent without official leave or awol nga pulis sinigid lamang nga hapon. Action firing line. Anyways mga ka-aksyon, inakaroon i-plaster naton sa umpisa tubtob nga ini siya ang ginluthang sa pag-imbestigar sang police station number 4. Pila bala ayhan ka basiyo kag iban pa karon standby lang ka modra kay initutukan tagid sa aton nga pagpangalagad. Action Brian Borden. Action firing line. On board na, Tob las 9 takna sini nga gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Action firing line. Ano pa balang iban nga balita ginaton tutukan aside sining pagpangluthang sini nga hapon, ang iban nga balita nga ato natagan sang pagtamod subong iya nga gabi mga kaksyon. Of course, diri sa syudad sang Bacolod, inang ang aton sining ang aton siri karon nga palibot diri masako-sako. Grabe ang traffic. Maybe siguro kati Saturday, Sunday, damo lagaw. Damo man traffic enforcer pero daw hindi gid ma-manage mayo gusto ko naman tawagon liwat ang atensyon sang DPWH sang syudad sa Bacolod District tingala lang koblaksyon kay ang dalan dira sa may atubang sang Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo, pasaka to sa Granada, do bag-o naman na nabutangan asphalt kag bag-o man na nabutangan sang puti nga linya, sinampawan naman subong damo gido kwarta gurong DPWH o kung ginahampang-hampangan nyo lang kwarta sang taxpayer, sobra nyo na. Kay kagwapo pa man na sang dalan, gwapo pa na sa mga nawong nyo pero nga sagin nyo na ni pangtapak na maliwat kag halapintahan naman bag-o naman. Abi ninyo sa giusik ang kwarta sa gobyerno, maluoy man kamo sa taxpayer. Basi may iban kamo na nga pwede sina iya usaran sang kwarta nga inagamiton tara sa iban nga mas mapuslan pagid. Action firing line. Amo na nga aton sining panawagan sa DPWH diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon.
I-check tamanig karon no ang okay, check tamanig karon mga balita with Action Eden Aboso gikan sa Negros Provincial Bakaksyon Provincial Capital sining kuana ang aton sining ahinsya nagatutok man sa pagbantay sang ASF ining African Swine Fever or Flu Makaksyon kag ang Provincial Veterinary Office ginapreparar ang project proposal para sa beef processing sa probinsya sang Negros. Ang mga proyekto may ara sang balor nga 20 milyones pesos. Action firing line. Mayo ni no, kay at least matawag naton nga may iban nga mga opsyon karon ang ginahimo sang aton sining probinsya. Kabalo ka dito sa syudad sang Davao, nakuan ko na tawag naton sini nabasahan ko nga ang Department of Agriculture, na-mention ko ni last night, nga may plano sila nga ibaligya aksyonan ang karni sang kuniho kung magjutay ang karni sang baboy. Daw replacement, bala kuno kulbaan ko kuniho na idaan niya. Di ta maghimo-himo. Sino nga basi magplariho tato sa Wuhan, China. To na. Firing line. Budlay na nakatama. No? Sige, no? Anyway, sa mga balita nasyonal so far, way gid man dulo dalag ko, magluwas gid lamang sa update sang corona mga kaksyon. Kaga dito sa Pungsod China, aksyonan pila na, mga 1.5 na no, ang patay no, sinimatiniyon. Almost 60 to 65,000 na ang mga tao to nga napiktuhan or infected sining COVID nga ini kon coronavirus disease-19. Sa mga 1.5 na no, grabe no, kabudlay no, do ka kasubo na gid sa sitwasyon nila dito sa Wuhan, Hubei province sa pungsod sang China, mga kaksyon. Pakarunan ko na lang na anaya, kay gusto ko i-plastar liwat idayday ta ini ang nagluntad nga pagpangluthang sinigid lamang nga hapon, no? Dira sa corner mismo sang Circumferential Road and Burgos, mga kaksyon, diri sa syudad sa Bacolod. To be exact sang to clear sang area, ang area ko nakasaboy kamo dira sa may area sang intersection nga ini, natabo gidya ang insidente sa atubang sang kalan-an nga McDonald's nga nagahamboy sa dalan sang Circumferential Road aksyonan. Nga ang tabok sina didto gasolinahan, no? Gasolinahan nga Petron. So kon pasor ka naman nga part amo ng Jollibee, no? So diri siya sa may corner gid mismo, ining nasambit iya nga victim nagakayaon kaina sang maabtan sang mga pumuloyo nga nakakita kag nagsaksi dito kay na. Grabe mo, no? So biktima diri PO1 or patrolman sa maskuan sa mga maning bago nga mga ranggo na patrolman Eric Alcosaba Lim 38 anyos, no? Taga East Homes 4 Subdivision, Barangay Mansilingan, sining syudad sang Bacolod, mga kaksyon. Action firing line. Kag ini siya ginakabig nga Caltex galino, hindi Petron. Caltex ang atubang. Thank you, Gids, information. Ginakabig ini siya according to the Police Station 4 Commander, nga ini siya ang absent without official leave, mga kaksyon. In short, awol for almost 2 years na ang nakaligat. Ining si Alcosaba, isa lang sa madamo nga mga kapulisan from Negros and Bacolod nga gin-reassign didto sa area sang Mindanao sang tinalikdan nga 2017. Last 2017, matapos nga nalakip ang ngalan niya sini sang ginkanta sang napatay man nga si Ricky Serenio, mga kaksyon. Action firing line. Sino nakadomdom kay Mr. Ricky Serenio? Amo ni siya ang nagpagwa sang affidavit sa mga personalidad from Bacolod, public officials, mga miyembro sang PNP. Lakip na to aksyonan gani ang pila ka mga miyembro sang media nga kuno involved sang ginatawag
illegal nga droga. Action firing line. Duha to no? Aksyonan ni Pakirite Abe. So si Ricky Serino, kung madumduman, kwan siya ganito, una na to siyang ginpatay dira sa may Florenceville, madumduman nyo last year, no? So ining nasambit yang napatay subong nga si Alco Saba mga kaksyon, ara sa ikaduha nga listahan mismo ni Ricky Serino. Ina, base affidavit ha? Base affidavit na eh. And ina nga report mga kaksyon, na report man sa Action Radio sang gumawa ining nasambit iya nga mga ngalan. Now, ang ginahimo sadto sang PNP, ginapang reassign. Kung ikaw pulis nga assign sa Luzon, Visayas area, didto ka kung ara ka sa drug list abi, didto ka muna ginapang haboy sa area sang Mindanao. In fact, kani ang Mindanao, doon naghatag to sila sang reactions, matapos, nga gambal nila si Nano ni man, ano pumatsyaga nila di sa Mindanao, inang, ang mga pulis di, ginapamatay, ang mga pulis di, may ginakahadlokan, nga adiri ginapadala abi. Action firing line. Ang iban gani daw, isa ni sa rason aksyon ano, nga ang iban wala nag-upod pakadto to, kay dungan-dungan to sa Marawi siege to, no? 2017 to mo, hindi, kay 2018, May na to mo, ang Marawi aksyonan. Basta, mga dira-dira lang ang matinuig, no? So, pinang reassign ini sila dito. According kay sa interview naton, wala ini siya nag-report dito sa Mindanao. Halin sa to, so awol. Ang question ko kay na gani, tikon mag 2 years na nga sa nag-report dito, hindi na nagro awol aksyonan na. Dismissed na from the service. Action firing line. So check na to na karon. Anyways, to complete this information, i-check na to si Action Alvin Grava. Kay kaina mga kaksyon, siya gining una responde, ganyan mo, no? Si Action Alvin Grava, dito sa area. Kag nagkuha sa mga initials nga mga reports, kag una nga nabatian diri sa Action Radio, ining nasambit nga pagluthang sa kay Alco Saba, mga kaksyon. Action firing line. I-check nato na patrol cemetery yon kay ipasunod tanig Action Alvin kung paano gidbla natabo, diin halin ining biktima, paano ini siya ginluthang, ang mga suspek anong ginasakyan, kag ano nga mga armas luthang ang gingamit. Dira lang kita pasunod pakadto iya sa pag-interview kay ina sa kay Police Major Humukan sang Police Station number 4, mga kaksyon. Action firing line. Kay nang pamilya nagaboto, ang asawa mismo nagaboto, no? Galing nagpamalibad nga magpa-interview sa katapos ang media. So kita bilang katapos ang media, ginarespeto ginaton ina. Kay ti ara paslas kalisod subong unexpected ini, no? Nga pagpatay sa ila himata. So hindi mo sila pwede masabad, it's normal. Base magpatigayon man sila sang press conference angot sini kung ini sila na medyo naka-move on na, no? Sining kamatayon sang ila himata, mga kaksyon. Action firing line. Okay, so pasaysay kuliwat kay Action Alvin Grava. Para kompleto nga ton sini Ricardo sa mga gabi, sining dako naman nga shooting incident diri sa area sang police station number 4. Okay, kag I understand upo dya subong ang kapulisan sa station 4, mga kaksyon. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Alvin, may gabi. Brian, mayong gabi live diri sa police station number 4 sa opisina mismo ni Police Major Reynante Humukan in relation diri sa pinaka-latest latest update up to sa shooting incident pagluntad mga alas 3:50 kanina sa hapon sa Bangga mismo sa Circumferential Road, Burgos, Barangay Villamonte diri sa siyudad sa Bacolod nga may kaangtanan diri sa matayon man ni Ewol nga pulis nga si PO1
Eric Alcosaba, 38 anyos. Nagapuyo ni siya sa barangay Mansilingan diri sa siyudad sang Bacolod. Now, action na Brian, ang ining nga insidente sa initial nga pagpungusisa sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 4 nga ang ining biktima halin sa isa ka kalan-an dira sa McDonald's. Pagwa niya diri nagsugod ang paglutang abi sa biktima action na Brian. Halin sa iya sini nga salakyan nga Toyota Hilux, nakapalagi o nakadalagan ni siya dutay lang gid distansya gikan sa lugar sang insidente sa Binsangan mismo o kundara mismo sa may bangga sa Circumferential Road, barangay Circumferential Road, Burgos, barangay Villamonte. Kag diri na action bayan nga natirohan ang biktima. Isa diri action bayan nga gin-finishing pa ang nga biktima sa isa ka wala ang kilala nga tagluthang. And as to the recovery kay kagina medyo masako si Police Major Humukan Action na Brian kay kagina magluwas diri nga may mga kapulisan man sa idalang sa station number 4 ang nagapatigayon sa nga ilisini nga ongoing manhunt operation as to sa salakyan nga initial nga salakyan nga ginsakyan as alleged ang mga perpetrator sa pagpatay diri kay Alcosaba Action na Brian. Action Alvin? And, yes, sir. Sige. Isa-isahon Action Alvin para at least ang mga late tuners na ton maka-plus target now. Ining victim Action Alvin halin sa sulod sang McDonald's. Yes, Action na Brian. Ang Okay. biktima halin sa sulod sang McDonald's. So in short, nagkakaon ni siya dito. Yes, sir. Okay. Nagkakaon ni siya dito Action na Brian ang ining biktima. Mhm. So, Pagbuwa niya- okay, plus tar. Oo. Pagwa niya action na Brian, diri may nagpalapit as alleged kay ini nga ginadantaw kag ginausisa sa action Brian ang CCTV camera o CCTV camera sang among kalan-an sang McDonald's sa diin dito nagkaon ang biktima kay diri nila ginausisa action Brian kung pila exactly ka mga tawo perpetrator ang nagpalapit kag amo mismo ang naglutang diri Okay. kay Alcosaba Action na Brian. Aha. So halin And, sa Action Alvin, I'm sorry Action Alvina, pasensya gid sa akon kay gusto tani step by step bala. Halin siya sa McDonald's, pagwa niya nagpadulong siya sa iya sining kabalo kami naga-park nga isa ka Toyota white color Toyota Hilux Action Alvin, in short pick-up type ini siya kati Hilux mo na kay kabalo ka Yes, kadamo right. dan maalam ta nga mga viewers si klaruhon tani pagistorya. Nagsakay ini siya sa salakyan. Action na Bray. Ini ang isa sa mga bagay nga pag-ausisaon karon. Okay. Actually medyo masako diri ari kita mismo sa opisina ni Police Major Humukan, no. Okay. Pagkadto si Sir Humukan para makuha ta gidan dugang nga mga detalye, no. Pero in as relation diri. initial nga pamangkot mo to kay na sa mga witness didto, abi may nakakita didto, nagsakay sa salakyan, una ini siya nga gintero Action Alvin sa sulod sang salakyan niya. Ina-action na Brian ang nakitaan sunod diri sa pagpungisisa manaton diri sa isa diri ka witness. Nakabati siya sang anom nga lupok. Wala niya exactly nakitaan kung siya diin sa dampi intiro. Aha. Pero isa diri sa nakitaan niya nagahamyango na ang bangkay ni PO1 Alcosaba. Okay, kay kung makitaan ko sa mga litrato mo Action Alvin kay sa videos na kay na, may ara sang pakishow gani Action JM, pakikita sa mga videos gani. May ara sang igo ang windshield sang salakyan sa right side sa passenger seat mismo na duha. Pagkatapos sa window niya may isa, so meaning tatlo ka igo sa salakyan na initial nga nakitaan nato Action Alvin, right? Yes, action na Brian. Actually, Okay. hari na si Police Major Ray Nante Humukan. Aha. Kuan sa pinaka-latest investigation, pila ang recovery nga empty shell, ano nga klase sang bala ang nga armas ang gingamit sa pag-ano sang diri sa sang perpetrator. So, nagkasubong sa Action Radio with Action Brian Morden. Sir, ano ang pila ang recovery nga mga empty shells? So sa ngayon wala pa kita number of empty shells na recover sa hindi ko pa napan kung pinagid na inventory. Sa ngayon ng initial lang yun ang investigator natin na may nakuha sa sasakyan niya na isang 9mm na made arms core at saka tatlong bagasin na full loaded sa laptops. So, nakuha inatanan sa iya nga salakyan nga Hilux, sir. Doon sa compartment. Sa
compartment. Pero anong posibilidad, sir? Ginpiro sa una sa may salakyan niya, antay sa ginpinsingan dito sa lugar sang insidente, o kung dito sa may bangga mismo, sang circumferential road bulbos. So based doon sa mga evidence na ito nakita, doon sa mga hard carriage cases, na yun, napag-upo niya sa doon sa driver seat, doon sa binaril. O tapos lumabas siya, hinabol. At saka doon siya natumba sa harap ng intersection doon. At saka pagtumba niya, may isa pa na nagtinis doon sa kanya doon sa habang may ganas. So, ang perpetrator pila exactly sa pagbulubanda lang sa mga kapulisan, sir? So, all the information given by the witnesses, apat talaga siya, apat. Bali, apat na siya, sir. So, bali, wala pa mahibaluan kung ano nga klase ng armas ang gingamit sa perpetrator. Sa ngayon, sir, ang lahat na ang recovery, hindi ko lang alam kung ara na sa ngayon si investigator na kay nag-inventory sila sa sub-operative naton. So, wala pa kita sang list sa subong sa table naton. So, kukunin ka natin yun once na final inventory na yun. Oo, pero wala pa mahibaluan kung anong klase armas ang gigamit. Sa ngayon, sir, kung by experience, makikita natin doon, makasabi na mayroon 5.56 mm yung M16 na pa yung 95. So, other caliber, hindi ko pa natin mayroon pa yung iba. So, natin siguro, pagkakuha na natin yung lahat na recover doon sa crime scene sa investigator natin, yun yung ma-determine natin kung ilang firearm talaga lagi natin. Oo, kaya since kami araman, medyo dako mabasiyo, may posibilidad ng 45. Yes, sir. Possible, sir, kasi alam naman natin hindi naman itabago dun sa firearm. But legally, ang pwede lang makadetermine ng expert witness natin like the ballistic science. So, may mga pamangkot man, sir, is that magluwas, sir, sa armas nga na-recover dito sa salakyan ni PIG-01 Alcosaba. So, may posibilidad na may long firearms pang naging kuha ang perpetrator sa salakyan mismo sa victim. Hindi tayo makasapagsabi, sir, no? Pero yung kung tayo mag-assess, ang cartridge cases kasi sa M16 na talabas na sa ulo, sa uluhan niya. So, hindi man pwede na kukunin muna doon at saka magbaril dun sa harap. So, possible dala ng mga ganda ang yung kung may M16 talaga na baril. So, but doon parang I think kahit wala na mabuhay naman kahit sino nakakita doon na kahit na takot, wala naman sila nagsabi na may kinuha na mahaba ng 16 doon sa loob. So, nakabalo ko medyo sako ikaw mo subungan daw, especially sa pag-congress, sir, no? Anyway, sir, din ang ego ng victim magluwas. Saan nakita ka isang palapitan mo, sir? Actually, nag-glance na ako doon, sir, no? Kasi nag-pakita sa doon sa mga suspects sa predator kung saan ang direksyon nila. So pagbalik natin doon, nakatabunan na ng karton. So ang ato na sukol lang dito operatives at saka yung investigator natin nakakita talaga doon sa tama niya. But sir, siguro inaabot ko rin yung investigator kasi dami pa sa pinag-prepare at saka we should submit the initial report doon sa higher headquarters kasi belongs sa significant incident kasi at po pa natin police. Sir, isa diri, sir, kay Como tropa man actually awal po bali ng status niya. But anyway, sir, to be exact, sir, saan ugid siya, sir, gin-relieve diri sa Bacolod, kagin sa Ilo 7? Actually, sa 2017, according doon sa admin office, na doon sila transfer na sa Candrami, then they are not sure kung directly siya assigned sa Mindanao. But as they relate to us, Krami siya from here, Station 7 to Krami. Ang order niya ho. So, pero yung RCD natin sa mga ibang tropa, na Mindanao ang assignment niya. So, kasama sa doon siguro sa mga tinapon doon. Pero yun, hindi na siya nag-report. Wala na siya dito, so bali dito, aman ang rason nga nag-iwal siya sa office. Sir, about sa relasyon sa illegal na droga, ano pa magluwas diri sa ginalantaw ninyo, sir? Actually, sir, no,
still ongoing investigation pa rin tayo. Siguro malalaman na natin na sir pag-complete na dapat kung talaga ang pagkapatay niya is still involving sa o nakaling sa illegal drugs kasi alam mo naman sir ang business diyan sa illegal drugs indicated yan. So it might be na mayroon, hindi kita pero actually hindi pa ako makabigay niyan pero marami tayong speculation. So mga possible pa lang yan pero pag mayroon na tayong substance evidence doon na tayo makakonclude talaga sir. Is there any possible motive magluwas sa drugs? Yung titingnan lang natin din sir yung mga disputes sir. Pero doon yun lang naman. Balikanta sa Action Alvin, interview subong sang hepe sa Police Station number 4, Police Major Humukan mga kaksyon. Firing line. Naga-monitor ka magyapon, may connection sa shooting incident sining hapon involved sa isa ka awol nga police diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. La sa 7:04 Action Radio Philippine Standard Time. Firing line. Gina-check na to na Section Alvin Graba. Sinimat tiniyon. Okay, nakadaligid lang agyon ta din naton liwat. Sa mga nagapamangkot diri sa aton, karonon ta na. Nasabton ta nagkaroon ninyo sini mga palamangkutanon. Kay dayday ta liwat may gapamangkot diri mo. Sige lang. Okay, sige. Okay, Action Alvin. Yes, Action Brian. We are still talking about the motive, sir, sa nakita ni Action Alvin, namuno mo kay na about iban pagidabing motibo. I-ask me si sir kung may idea siya nga may negosyo ini siya nga rent a car. Sir, magluwas din sir sa initial information ninyo. May negosyo ni siya like rent a car. Actually, sir, wala pa kita, pero doon sabi nila doon parang sa involved din siya sa mga business ng mga battery. According dun sa relative nila, as I heard dun sa investigator, but we will confirm that, sir, kung ano talaga na business. Since kanina, sir, naka-istorya ka man sa asawa, sa victim, I don't know kung naka-istorya. Sa away pa. Only investigator lang, but how was the initial information from the investigators itself na ginpasa sa inyo? Actually, sir, wala pa siya sang nabigay sa atin kasi yung tinanong ko pa lang sa kanina yung mga vital items na na-recover doon sa sasakyan. Sabi niya, sir, yung lang naman, some of the papers at saka yung firearm. So sabi ko may mga other contrabands and wala naman sa actually. So sabi ko ba, i-finalize na muna o magawa na muna tayo ng report para doon sa higher office kasi kailangan din ma-update natin din talaga doon sa taas. So sa video nga nakita man mo, ano git exactly nga salakyan, sir? Ang gingamit sang perpetrator after the shooting incident ka nagpalagyo sila? By experience. Pero yun hindi naman kayo expert sa sasakyan. It might be baro abansa doon na lang sa dalawa yan. So actually sir, ang natin doon ay check rin man sir, abansa para importante makuha natin sana yung plate number. Yun yung pinaka-vital natin doon kasi madali natin mag-trace kung sino may ang owner mo. So yun tomorrow, Monday pa pala, we will coordinate sa LTO based doon sa nakuha natin na alleged sa plate number. Ang sasakyan na yun, then i-check natin kung taga dito rin ang may-ari. Titingnan natin kung mayroon talaga sa sasakyan na gano'n na klase o Innova man so ba. Dahil man ang mabulig sinisir sa inyo, to locate who is the owner of the car. Yes, sir. Talagang malaki, sir. So once that, kung rent a car, so may record din yan sila, sir. Kung halimbawa, kung rent a car lang. So kung sino nag-renta na. So makalid talaga tayo din, sir. Kung yun yung plaka na ginamit is tunay na plaka sa sasakyan. Amo na problema So, amo pa na, sir, no? So, medyo nagaduwa-duwa ka, posible, gingamit ang plaka, pero lain galing. Yun yung susunod, ma-determine na natin, sir, once na makapagto na kita sa office. Pero, sir, how about sa video, Abi, kung CCTV, because siya naghalin mismo sa may McDonald's, is there any possibility na makakuha man kamo sang video to locate maybe who's the perpetrator na nagpalapit una kay basin kitaon lang bala sa CCTV, sir?
Actually, sir, yun ang ano na to, no? Secondary follow-up natin tomorrow. Actually, nag-coordinate ito kanina kita sa dalawang establishment, but yung maganda sana na nakuha yung sa McDo mismo. Yung problema, hindi pala gagana ang CCTV nila. So, the other establishment nearest doon sa crime scene, so yun yung nag-coordinate tayo like sa Caltex, sa Jollibee, pero sa Jollibee, tingnan natin doon talaga na hanggang doon lang sa kalsada. At tapos yung isa doon sa circumferential nakaharap, so wala tayong makuha sa Jollibee. Except other CCTV, di makita natin doon sa except ng vehicles ang plain suspect. So baka makakuha tayo doon ng other information doon sa sasakyan. Sir, base may mga panawagan ka, sir, sa ato silang mga kauturan para mas malukis pagit kung at least makita nila paagi sa sining nga number nga ara sa inyo subong number sa plate number abisang asang salakyan base may panawagan ka sila, sir, para mas makabulig mapadasig ang investigasyon sa mga kapulisan. Yes, sir, no? Panawagan ko sa tanan natin pala matisubong kung may mga information ko yo kung kamo mismo nakamata dito kaina sang shooting incident kaina dito sa harap sa kilid sang McDonald. Please don't hesitate niya maghatag ng information kahit na hindi ka maghabal sang inyong mga pangalan. Ang importante makabulig kita, makagaan justice ang biktima naton. So kung medyo hesitant din kayo sa pwede kayo magbakal ng other SIM card at saka yun ang gagamitin nyo to send an information sa aton kapulisan, particular dito sa may Police Station 4 para mabuligan naton ang biktima, ang pamilya sa biktima nga matagaan sa station. Assured man ang justice. Yes, sir, of course, kasi siyempre kung mahuli natin yan sila, at least hindi na masundan pa. O hanggang doon na lang. So para at least yung tawag doon, mag-constitute natin, I know na medyo takot din sila. Doon sa kapasalamat din tayo, walang 9 gold doon kanina na kahit ricochet na bala. May natinamaan. So, all the information na gihatag nyo is confidential and hindi yung i-reveal ang inyong pangalan, even the number na ihatag nyo sa amon. So, amo lang na ang amon din nga pangabay sa inyo, nga buligan nyo kami, kasi hindi namon ito kaya i-resolve kung hindi nyo kami pabuligan. Mas madali natin ito ma-resolve ang case kung buligan nyo kami yung mga polis. Actional din na Major. Yes, sir. pwede ka, sir, humukan, gamay gid lang naton. Yes, sir, si Action Brian, sir. Sir, Sir, good evening, bro. Sir, good evening. Salamat gid sa time sa imo sinipag-akomodar always Action Radio, no? Sir, ano to kay na mention mo, sir? Wala CCTV, wala gandar ya ka Jollibee or McDonald's, sir? McDonald's, sir, madali nag-coordinate kita kanya doon sa manager nila nga wala talaga function ng ilang CCTV. So, problema. Anyways, sir, may na-mention ka kayo na nga may nakuha kayong armas or baril doon sa compartment niya. Ano yung sa tingin nyo, sir? Personal, service firearm ba yon na binigay ng PNP or personal na gamit niya posible, sir? So bali sa walang sa serial number, so possible sa personal mismo sang victim. Ay, okay, no, hindi na to provide sang PNP, sang gobyerno. Hindi na. Sir. Hindi na. So, ano ni sir, nga may amo sa sini for what depensa, ano nga sitwasyon sa pananawan niyo, sir, initially? Kaya sir? Sir, bakit meron siyang baril? For what reason, sir? So possible, sir, siyempre dati siyang police, possible protection niya rin sa sarili niya, nga nagkaroon siya ng firearm. So yung one of the reason nga nag-possess sa firearm niya, I don't know, hindi natin ginalam, pero amo nang usually ang reason nga nag-possess ang isa katao kay protection niya rin sa sarili niya. Yes, maintindihan natin yung situation niya, no? Ay, isa pa, involved yung pangalan niya dun sa drugs na sinasabi nito, no? Pero sir, yung mga assassin, sir, nasa labas lang nakahintay or baka kasama niya doon sa loob based on yung tanong-tanong doon, sir? Richard? Medyo madalong. Sir, yung mga yung bumaril sa kanya, ano ba, nakahintay lang doon sa labas na lumabas siya or baka kasama niya din na kumain doon sa McDonald's based sa mga tanong-tanong niyo doon, sir? Actually na, sir, no, kung tayo mag-assess noon sa situation,
may nag-survey gid siguro sa iya. Kay lahat ng movement niya parang alam eh. Okay. So, yun, may spotter siguro ang nag-surveillance sa iya. Aha. Then, that's why nga pag-execute nila, ang bilis. So, possible plan, by plan na at saka tagal na sa siguro ginasurveillance at saka alam na kung saan yung mga particular na mga lugar na pinupuntahan niya. Ayun. Okay. Sir, ito, kasi yung Toyota Hilux na sinasakyan niya, yung tama doon sa passenger seat na side, ano ba, may kasama ba itong iba? Itong victim? Tama kita? Yung tama ng Toyota niya, nandun sa passenger side. So, ano ba, may kasama ba siya nung situation? Actually, sir, wala siyang kasama, no? Aha. Kung tayo magtingin doon sa tama ng windshield niya, Yes, sir. pag-upo niya doon sa driver seat, doon na siya binaril. Doon yung gunman sa harap ng sasakyan niya. And after nga pumutok na yun, bumaba na siya at saka tumakbo. Pero hinabol din siya at saka natumba siya doon sa poste, sa puna poste. I see. So, doon pa lang sa pag-upo niya, may tama na siya doon. Pero tumakbo pa siya. Parang ganun po. Oh, possible. Possible, sir, may doon pa lang natamaan na siya, then tumakbo siya. So, siyempre sunod-sunod yun ang barrel. So, that's why natumba siya doon. Oh, sir, kanina mayroon ako nakausap doon na medyo may alam sa baril. Mayroong isang empty shell ba yun or slug na parang medyo malaking baril talaga? Nakita nyo doon, sir? Na ginamit? Ang ginamit mo, sir, mahaba na... Oo, parang hindi lang simpleng 45, hindi simpleng 9mm, parang ibang klaseng baril talaga. Medyo malaki. Actually, sir, hindi ko pa nakita ang tawag dato na ang Yung mga slugs. Yung mga sugat niya or ano. Ano pala, sir, yung kinuha doon ng mga lahat ng mga parts at cases doon, sir. Yung mga item na pala ito kanina account nila. So, hindi pa umabot sa office natin. Pero hindi na Sige, sir, maraming salamat talaga, sir. Mula kanina doon sa area, kami yung kaharap mo doon, yung nag-pull sa inyo. Muntik ka na nasagasaan ng auto, kami yon. So, salamat talaga. Sige, sir. Ako yun. Sa trabaho natin. Ako yun, sir, kasi kitang-kita ko talaga, baka parang talagang matamaan ka ng auto na yun eh. So, I'm sorry, sir, ha? Thank you, sir, sa care. Oo. So kami yun. So salamat talaga sa accommodation every time na nandito na naman kami ulit. Yung gabi with Action Alvin. Salamat, sir. Good evening po sa inyo. Sir, anytime, sir, ini-update, sir, ibibigay natin sa inyo, sir. Yes, sir. Good evening. Salamat. Action Alvin, amo yung ginapangita tayong Chief of Police Action Alvin niya. Pag ayo mo blaga at tubang na yan. Si Police Major Reynan Humukan, ang hepe mismo sa station number 4. Yes, So, amo tong paglaragwan ni Action Alvin, ano? So, this time Action Alvin, kumusta ang police station number 4? Ano may mga ginakandak ka checkpoints? I forget nga magpamangkot siya kay na isa na lang ginabi. Kagina-action na, Brian, nakitan man naton ang station number 4 dara sa area sa may lupos na yun, nagkandak man sila sa checkpoint o Plancita, no? Yes, sir. And basi pa lamang at least bulig at least to identify atong salakyan may plate number actually ginpalaplag niya na di Action na Brian, especially sa mga balikan ta sa Action Alvin, grabe liwat sining pagtutok naton sining report ngayon kay sa prangkang istorya ang Bacolod subong almost sa mga reactions sa Facebook sa ton sining mga text diri daw ka-alarming na gid kay daw hindi na gid that's safe match ng Bacolod Action-an magamo ning sitwasyon tungang adlaw aga hapon may ginapang numbal sa Bacolod Action firing line. Action Alvin. Action na Brian, basi karon makakuha kita sa pinaka-latest as to sa communication ni Police Major Humukan kung bala ano klaseng mga salakyan kay ongoing man ang communication sa investigador sa sininga kaso ni SPO1 o kon Police Senior Master Sergeant Cebuan, no? Ang isa sa mga investigador sa sininga kaso nga karon padayon ang iyasin nga pag-angot man sa mga katapos ang scene of the crime operatives with Police Major nalipat ko sa pangalan nila, no? Si West Edgila, no?
Police Major West Ed Kila, Aha. kay amo ni ang ila sining communication man kagina, kag kung anong may ano nga mga klase armas gingamit, ikaduha pila ka armas or rather empty shell ang na-recover sa lugar, kung bala may dad o kung may arap ang ginasiling tabala nga wala nakalupok na nakuha dito. Yes. Ikatatlo, Action Bray, ang pinakbalinis nga bala may arap man sila na-recover. Kay kabalo ka man kagina, Action Bray, arap ka man kagina, nga kung by numbering kagina, nga silbi, mga 19 tanan, no? Yes. Kag sa sining ano 19 dira naton mahibaluan, Action Bray, kung ano nga klase kay atututanan kagina, Action Bray, mga empty shells, may ibang patong ito balang bala nga ato man dito, so magadepende na karon sa pinaka-latest investigation sa mga kapulisan as to sa mga recovery sa mga fired arms o kan mga ining mga empty shells, Action Bray. Sige, Action Alvin, good job. Salamat, may gabi, sir. Yes, Action Bray, no? So rekta diri sa Police Station number 4 with the Police Major Reynante Humukan ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat, Action Alvin. Graba ang pagdayday kag liwat nga pag-interview naton sa Police Station number 4, Chief of Police Makaksyon, Police Major Reynante, sakto aksyon na, no? Humukan, no? Ang very accommodating person sa media, no? Hindi lang kay Action Radio, sa media. Kay na dito, kada mo palapit sa iya, nagasabat gid siya pamangkuton. Saludo lang ko bla kay sir because nga way blaga pulo panago bla aksyonan. Kag way man siya gahatag sa mga vital iya nga mga information kundi as of kaina, makita niya lang bla amo ning ginalaragway niya, no? Aside from the reporter, Action Alvin and ako, kaina, ang pulis lain pagidyan palaragway nila, amo ni si Sir Humuka, no? Hindi na pa puno yung aton sila mga listeners. Anyways, mga kaksyon, so muna ang sitwasyon kaina. Gisinway bitanan, ina-initial pa lang ka mga basiyo, ang basiyo kag slugs posible, no? Dito sa area, Balines, bla, liso, no? Sa armas lutang, kag empty shells, ang ato to sa area. While nga nagakaya, ining victim, about to sakay na ni siya tani, in fact, nagkasakay na sa Toyota niya, ginluthang siya. So, ginbuksan niya liwat ang iya sining pwertahan ka magdalagan. Siguro ang distance sa gindalaganan niya, kung ka magsala mga 10 to 30 katapak siguro, halin sa iya sining Toyota nga nakapark dira sa may McDonald's. Action firing line. Kasi mapapakita mo, Action J, ay ang video. So, while nga nagadlagan ini siya, ginsunod ini siya sa mga manugpatay. Sa nagadalagan pa lang siya, may igo na siya, no? Kag dito siya humayang sa do corner gid nga portion dira sang Circumferential Road and Burgos Streets, mga kaksyon, sa sining nasambit nga lugar. Action firing line. Sa paghayang niya dito, ining biktima, uyat niya pa ang cellphone nga inang una nga cellphone nga gagmay na bla. Uyat niya pa ni nagaduwag sang itom and may relo ini siya, no? Pagkatapos, napalos ang iya sining ulo, ang iya sining kalo, nga ara sa ulo niya. Ining biktima, kalbo-kalbuhon, ini. Bukod ang lawas, and ang structure sang body niya, mabukod kasi tawo. Ang pilas kitan kong ulo to, sa tunga-tunga, ginaksyonan mo, sa ibabaw sang alimpuduhan, Purte mo. And ang pilas niya sa tuhod, sa paa, sa kilid, amo tong grabe nga mga igo mo. Ginpalapitan pagid siya kag gin-finishing while nga nagakayao na to siya sa pinasa corner to nga dito siya natumba, mga kaksyon. So, manang scenario dito kaina. So, according sa mga witnesses kaina dito and based man sa video nga na-provide diri sa Action Radio Bacolod kung sino ka man, salamat gid. Busy street na mo, masako nga lugar na kay hapon, Sabado, damo nagalinabay. Ang palagyo sang ining mga assassin, mga kaksyon, halin sa circumferential, nagliko sila dayon
going to Burgos Public Market, nagpabaybay sila, no? Nga porsyon. So after sa to, ang CCTV, why gid sang CCTV, no? Ang nakahatag actually sang kwan, sang ining video nga ini, ang mga nakalabay to nga mga salakyan. So nakapaburgos nga way sila, pero why natakabalo kung nagriktas Burgos ini, kay kabalo naman kita diri sa Bacolod, ikumpara mo aksyonan sa Iloilo kag Cebu, ang Bacolod amo ang may pinakadamo nga mga bangga aksyonan. Action firing line. According to the research, damo yang gatalalalang dis Bacolod yung maglagaw kung baguhan ka bangod sa mga bangga di nga puwerte kadamo, no? So muna ang senaryo kaina. Now, karon pamangkuton tanay karon ng city official sa Bacolod, amo ni kadako sang establishmento sa McDonald's, guba ang CCTV. Sure sila nga guba CCTV nila. Action firing line. Oh, kay may arang kita layidi nga ginaduso karon nga dapat obligado yang aton sa mga establishments to provide CCTV. Pero sila yaw guba dapat gina-check nila ini pagkatapos guba dapat islan na yon. Action firing line. Damo na bla pero la 7:24 makaksyon commercial ko dali gid lang katama sa mga viewers naton ma-commercial ko gamay gid lang sa mga listeners naton. Pagbalik naton i-try naton na makontak ang iban pagid yung mga possible nga mga resource person for tonight para makompleto naton ini anong sitwasyon sa Bacolod, ang mga officials naton regarding sini. Standby lang kamo hindi magliso sa inyong mga radyo, sa inyo sini panan-awan dira sa Facebook Live, di lang tutok sa Action Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong
nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morden. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:30 na sa aton siring nga pagpangalagad. Aksyon Firing Line. Ginaendorso ko anay makaksyon sa inyong Mighty Sick ag Xanton Plus Herbal Capsule. Ining duha ka kapsula pwede nyo gidunganon inom aga udto kag sa gabi para mas mapabakod pag inyo kaugalingon likaw sa naman nga sa isang baletian. Aksyon Firing Line. Suliton ko lang Mighty Sick ag Xanton Plus Herbal Capsule. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Sige, salamat gid sa mga naga-monitor na sa Cinematinion this time. May try na ton nga malabot. Si Lieutenant Colonel Ariel Pico ang spokesperson sa Bacolod City Police Office, no? Another case naman ini sa nagligad lang to nga simana ang pagwigit sa kay Nathan Zirudo sa barangay Kabog. Pila lang kadlaw na sunda naman sa pagpamatay diri sa syudad sa Bacolod. Lain-lain ang sit-up sang pamatay, no? May ara nga i-abduct ikaw sang gabi, pagkaaga patay ka na. Aksyon Firing Line. May ara ya sang tiruhon ka lang nga ara ka nagalakat-lakat o kon din man nga lugar. So bining may mga pag-survey na nga ginapatigayon sini, no? Again, ang Bacolod doon kag Negrosanon naga-question gyapon. Sa resin o gid bla nagapanumba diri sa syudad sa Bacolod. Aksyon Firing Line. Kag nga ang involved masami sining pagpanumba, amo na ang ginatawag naton nga may ara sa ngalan kon illegal nga droga ang paghambalan. Aksyon Firing Line. But we're not talking here na si ining biktima subong sang shooting sining nga hapon involved inigid siya sa illegal nga droga kay suno iya sa kay police major humukan sa police station number 4. Ina pa lang ginalantaw sa sining mga tiniyon. Online sa Firing Line. Okay, daligid lang nautod si Sir Ariel Pico. Daligid lang la 7:32 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Firing Line. Balikan ko siya tawag abing nga naputol man. Okay, sige. Salamat gid no. The number you Okay na dula. Daligid lang action tabang please daligid lang. Nga nadula siya nga ano do nakakuha naman do. Aksyon Firing Line. Last 7:33 Aksyon Radio Philippine Standard Time. No, sa aton sini nga pagpangalagad gina-check na to ng pila ka mga opisyal diri syudad sa Bacolod. Unahon tala ning pulisa, no? Para at least makulo kompleto na ton ini ang aton sini nga presentation tonight. Ang ibang nga balita pakaronan ta nagkaron napakaronan ta nagkaron
para sa benepisyo man sa aton sa nga mga tagpalamati. Action firing line. Okay, nagaring naman aksyonan. Sige, balikan ta lang karon na. Una, okay, naka-off. Gatawag kami sa imo, sir. Basi nag-monitor ka sa ni Matinian. Basi nag-monitor si Sir Pico Blau, no? Kag mabuksan niya ng cellphone niya. Action firing line. Sige, daligid lang, no? Mag-greet ko danay sa mga listeners na to, viewers na to, no? May gabi lang, nag-monitor sa ni Matinian si John Matiliano, no? Action Brian, monitor lang kami ni kay Filico, no? Albo, no? Dan Rico kag John Ian Matiliano. Okay. And Wilma Halanaga, Discatamiento sa Kingdom, Saudi Arabia. Salamat, gid. Si Mary Grace Eugenio Fermin, Imelda Hamilo Banguanga, si Sofia Gabi Negrigo. Salamat sa pag-monitor. Greyhawk Bacolod, Action Bri, ari kami ga-monitor Justice Verdict Security Services staff and guards. Pakitamyaw sa amon sa Operation Manager nga si Ray Penuela, kag sa amon sa Secretary nga si Ma'am Malo Padilla Agi, no? Lieutenant retired Jimmy Sige, Operation Officer, kag sa amon sa Inspector Michael Bryan sa Video Reserve Corporal. Salamat gid. Si Bok Conpar, Grimex Brian, damo naman komentar parti sa iban nga kapulisan kay nga kuno damo manda naka-assign dira ayon, no? Nga pulis nga wala dayon maksyonan. Matsyag nila daw Superman mga pulis bago lang tabo ara dayon. Tod no, may nagareklamo. Si Andrew Juanitis naga-monitor man. Jocelyn Calamaan, Eduardo Florindo naga-monitor man. Si 1,500 sa dapat let's prepare sa Pinas todo cause we lack the medical treatment facilities and limited medicines or even nothing parti na sa COVID ng iya. Emmanuel Mira Flores Cuales sa gamonito man sa Qatar, si Jessely Franco Ramon and Wilma Anto si Nay Wilma. Si Reggie Solivio naga-monitor man si Matinion, si Josie Magbanwa, si Ana Andrea Famoso. Salamat gid. Madam Elizabeth Malaka Gamala naga-monitor man this time sa aton sining pagpangalagad. Apilisin na kuno sa Malaka family, mga kaksyon. Sige, na-check naton sa mga aton sining mga resource person sa mga gabi makaksyon. Way sabat action an, no? Si Tatay Rene Mungkal naga-monitor man sini Matinion. Try naton biliwat abi nga nadula atuman. Si Sir Pico, kung nag-available Sir Pico, tawag kami sir, no? Sa iya. Sini Matinion. Last City 36, nag-monitor ka mo diri sa Action Farming Lines, Action Radyo Bacolod. And ay natutukan yapon nato nining pagpatay sa kay retired awol nga police, PNP awol nga police. PNP awol nga police. Action firing line. Awol nga police nga si Eric mga kaksyon, no? Daligid lang. Okay, basta available na sa Sini Matinion. Check na to na. Sa aton sining linya, Eric Alcosaba. Sige. Last City 36, Action Radio Philippine Standard Time, si Vice Mayor. Online sa firing line. We have Vice Mayor Elcid Familiaran. Sir, maayong gabi. Mayang gabi, Action Brian, mayang gabi sa atong tagpalamati. Bawo. Sining hapon, sir, may another case naman sa pagpanglutang diri sa Bacolod. Una, sir, anong paglantaw mo sini Sir Man na alarming na bala ang amo nga situation naton diri sang ligad nga adlaw may ginluthang man to sa may San Sebastian, may ginwigit sa barangay Kabog, sir. Yes, Action Bright sa aton diri sa mga Bacolod, Negros, Oras daw na maguhan kita sila, no? Yes. Mga developments and mga incidents nga katabo sa aton. Kaya very peaceful tadi katama. Gani man, no? But nagsugod man lang ng mga unsolved cases ni Action Bright sa mga kuan tungod siyang illegal drugs, no? Yes. So, but
still ang aton niya syudad is very peaceful gyapon. Ina nga bagay tibilin na sa kapulisan Yes. ang pag sulbar sa mga problema. Ang aton siguro appeal sa aton niya kuan naton mga otoridad naton, authorities naton, very important ang crime solution. Parang ang pumuluyo ng black, hindi mag-develop ang kakulpa. Yes. No? Mo gina. Nasolbar mo ang krimen. Action Brian. Aha. Sa ikaw gro Vice, may idea kagid nga daw halin sang nagligad nga tuig hasta subong damo-damo na gid sang ginpamatay di sa Bacolod, but until now mi isa wala pa sang may na-filean case gid Vice, no? Yes, correct. Allegedly, kung mati ka sa news, pariyo sinisang kuan, no? Amuning uli sa kay Eric to na lawagan ng iyang ngalan, then assign sa ibang nga lugar, then nag-awol. So, tiyan mo na ang kuan, ang bantawon sang aton kapulisan nga ang goal as to the cause of his death, no? Kung may kontra ni sa bala or nano ang may negosyo na kontra, so damo kuan no ang goal na tindi man tada expert, why man tada participation sa investigation, so bilin ta na sa aton authorities ang pag-investigar. Pero despite sini Vice mo ni damo patay, why napasakaan kaso, still ang Bacolod sa mga investors naton, why ito dapat sang why sila sang dapat kakulban Vice sa sining nga mga tiniyon? Wala. Action break kay, as I have said, very peaceful na kita gyapon kumpara sa iban Yes. na lugar. Oo, especially sa aton neighbors, no? So, ang Bacolod is one of the peaceful, or even the province, no? For that matter, one of the peaceful province and city kitas bilog na Pilipinas. Di ba labay So, sa... ang ato nanda nga prayer dati, hoping na ma-stop ina kag hindi magsige. Yes. Oo. Kag may crime solution bala, action boy. Amo gining dapat na pangita nato, no? So, Vice, di ba mayara kita sang CCTV ordinance sa Bacolod to oblige sa mga establishments naton nga dapat may CCTV gid. Fortunately, ining ginkan-an ni Alcosaba kaina, ang McDonald's, no? Dira sa may Lopez area, ang ilang CCTV, guba, Vice, anong pwedeng guba kuno, according to them. Di ka dako, blang establishment tao? Correct. In fact, may apat kita ka ordinance mo. Ang eye in the sky ni Councilor Lopez, amo nang iya gina-implement sa city government. Ang kay Councilor Baribariate, kung na siya financial institution, sa mga banks naton, mga jewelries, ang Kunya schools, ang kay Councilor ang kabarangayan. So, ang barangay, wish nang tamo na actually, barangays nga nag-install the other day, ito po sa Panukoy. Tanan nga exit kag entrance nila may CCTV. Wireless naman na siya ba 24 hours action drive. So how I wish nga Villamonte may ara man da. But then mo na as you mentioned ang Macdo, actually hindi pa siya covered sa ordinance naton nga all establishments or ang imo capitalization or income amo na kadako. But for me, kung akuya, pero sa amon, may negosyo kami, tingamon niya store equipped na sa CCTV. But, in spite of the fact nga, kuha na gani nga, damo CCTV, daw isa kawatan ka pa Gani ba, no? So, very important na siya ang kuhan, CCTV sa
record sang tanan hindi lang krimen kundi record nga katabo sa imo business kasi wala ka kita. Yes. Sa amo sini Vice, sa way man tayo duda sa McDonald's ano. Ano man ba si na hadlock sila nga ipakita or nga sitwasyon may ara kita sang pwede ma-force ini sila based sa sini mga ordinances naton Vice nga dapat i-provide ginila kung may ara gid man sila sang hindi guba nga CCTV. Ay yes, ara na sa ordinance naton. Ang ato niya kapulisan may mahatag sila sa information. And I think na-mention sa ordinance na apan request ang aton kwan peacekeeping sa aton kapulisan, so obligado sila maghatag sila. Kay base bla ti siyempre yung police naton medyo ang police naton bala Vice inang kusa agahuyoy ang abaga sa pag-imbestigar kung kaysa doon di ma-providean sang amo ning ginasaligan na tani CCTV mo. Ano mo sila tani bla aside from the witness being ara sa area mismo. Correct na siya. Very important. Ang CCTV, crime prevention and crime solution Yes, May lang may mga netizens kay na nga nakakuha video, nakabulig-bulig iniguro sa PNP, kamanagit ka limited lang galing Vice. Nakuha nila. Kita to pero ay man to, hindi mo man to mamukhaan. Gani kay medyo layo man katama kag isa pa kadasig sang hitabo abi, damos na blaw. Dagdag bunet man to. Yes, amo gina Vice ano. Anyways, again Vice, ang pagpasiguro naton sa Bacolod noon kag sa iban pa dira kon anyways ining biktima subong, way pa may ginta conclusion nga droga involved sila kay may mga personal pa din nga na-check raw sang PNP pero may nagagwa nga mga ngalan amo sinabi kay isa ini siya sa i-reassign tadi sa Mindanao based sa report based man sa police station number 4 iba panugyan sa mga nag-use sa illegal nga droga again sa mga traders naton kag sa Bacolod noon Vice regarding sini so that must stop ni Vice. Wala nga aton panugyan niya sa aton mga kauturan ang aton safety dito pag sa legs gobyerno no sa nagamang kauturan tamandang who are still into illegal drugs mas mayong better stop now ngita ta another source of livelihood ngita ta pangabuhian ta nga mabuhi ng pamilya ta. Tanan kita di Action Vice Bacolod even sa Negros gusto ta peaceful ang aton lugar. Gusto ta nga tawhay ka safe ang aton pamilya bala. So ang puligay ta kag balikan ta tong issue tra I wish nga ma-solvar ilayon sa aton mga kapulisan. With that Vice Mayor Elsen Familiaran sir, madamo gid nga salamat mayong gabi kag mabuhay ka sir. Yes, happy weekend dira siya inyo sa station more yes, power si mo dira kag sa liwat may gabi sa aton tagtulungan. Yes sir, thank you sir. Action firing line. There you have it mga ka-action, Vice Mayor Elsin Familiaran. So muna sunod sa iya amo ning sitwasyon karon sa Bacolod despite of this situation abi pero peaceful lang gihapon ang syudad sa Bacolod. And hindi gid makatugang sa mga investors naton, etc. dira but according sa iya, siya mismo nagalanta nga daw hindi naman nami, no? Kag hindi medyo na mag-uhan kita, no? Kay sa nagliligad tuod hindi ni amo ang sitwasyon abi. Kung pinatsanay ang paghambalan. La 7:47 Action Radio Philippine Standard Time Action 9. Kung way pa na set naton si Sir, ma-commercial lang ko for a while, no? Para maka-relax ka man bla, no? Ayos lang. Sige, liyog to kay Action News, commercial tagamay. Pagbalik naton, may mga resource person pagigita regarding sini para makompleto naton ini. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line.
wala pa matiang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Mga kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:53 na. Naga-monitor ka magyapon sa Action Farming Line. This time, gina-endorso ginaton sa inyo ang DTX 500. Nagapanubo sang level sa inyo sugar and kompleto management sang liver detox ining DTX 500. Dako ni siya bulig man sa lawas ang tao sa iban peda nga problem dra sa imo nga lawas. DTX 500. Action Firing Line. May kabilang kay DJ Jonah naga-monitor sa Nima Tinion. Ara naman si Pitong, no? Si Alfie Yori Araman, Orlando Samiliano, Action Brian, may gabi monitor gid kami diri sa Zone 4. Butong Binalbagan, mga kaksyon. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, we have Lieutenant o Colonel Henry Binyas, ang BCPO Director. Sir, may gabi. Yes, sir. Good evening, sir. Welcome sa Action Radio, Action Firing Line. Sir, isa naman ka kaso subong nga adlaw natabo diri sa syudad sang Bacolod so far, sir. Any reaction regarding sinig kag investigation initially sang PNP, sir? Well, sa pagkakaroon, sir, gina-imbestigahan pa naton subong, gina-ako na naton ang investigador naton para nga iniiro dyan ang pag-imbestiga para mabalaan naton ang kwan, sir. Ang rason nga sa orang motibo nga sa ginpatay siya. Sir, sa mga kwan bala, sir, sa mga bihikulo nga gingamit or vehicle nga gingamit kay ina do Avanza, Innova, daamos na, sir. Sir, may pattern ini sa mga previous nga mga pagpamatay man din sa Bacolod, sir, so far. Ginakuha natin subong, sir, gina-compare natin karon ang mga informasyon or mga ebidensya nga nakita natin sa kada krimen kung may similarity ba o may pattern ba. Ang manner sa pagpanglutang, sir, ano? Sir? Ang manner sa pagpanglutang kung doga sibo-sibo bala sa iban man to nga mga cases balaw?
Yes sir, amo na ang ginagawa naton sa investigador naton or mga miyembro task group para i-compare ang mga insidente. Kung may mga similarities ba para nga mapa naton nga makahatag sa aton sang lead kung sino gini mga perpetrators. So bang sir, BCPO, medyo prangkang istorya, medyo galibog mo sir, no? Kung sa day sindo ini sir, kung hindi uwigit nga patay na, dira mismo ginatiro sir, damo sina. Yes sir, actually, honestly, na mo na ang nagakuan sa aton mga investigador kung sino ni ang mga perpetrators, pero may nakita tayo nga common nga kuan mostly nakita naton nga mga informasyon, yung common nga information between the mga biktima ang anggulo sa illegal drugs. Yes, so mga biktima tod sir no daw puro may mga ngalan sa illegal drugs sining mga siniyon. Yes sir, amo na ang ginakuha naton. So honestly, ako personally pag illegal drugs na gani ang kuan ang tawag diri ang issue or motibo, nakita nato niya daw kabudlay gid sulbaron ang krimen kay tawag diri wala gid sang cancer, wala sang halos mag-cooperate. Tawag diri ang mga witnesses daw mahadlok, including ang mga miyembro mismo sang pamilya sang mga biktima. Yes, doon doon di maghambal sir experience ginasubong diri sa Bacolod. Yes sir, amo na ang mga mga hindrances nga nga ginatubang ang mga challenges nga ginatubang sa ato yung mga investigador. Okay. Sir, ang mga suspect daw ka mga galante gid sila, no? Even gani sa mga ginagamit nilang armas luthang. Sa inyo paglantaw, sir, sir, organized group ini or ano nga sitwasyon? Hindi kita kakuha ng organized group sila, pero nakita natin nga daw experience na sila sa pagkuhan, especially sa manner pag-perpetrate nila sa krimen. Okay. Sir, gamay lang gid sir nga ideya sir nimo sir sining kay awol nga pulis nga si Alcosaba sir. Anong ideya mo sining gamay lang siya sir? Actually, kuan na siya allegedly daw na implicate siya sa illegal drugs, then gin-assign na siya sa Mindanao pero wala siya nag-report. So that is why nga tawag nga gin-declare siya as a wall or an absence without official leave. Pero i-check ko ang record ng kaso kung na-terminate ba ni siya. Yes. Kay wala na ni siya pag-assume ko dira nga city director sa Bacolod City. Okay, 2017 ining naobrahan ini balita na lakip ang ngalan niya sa kay Ricky Serino to blang affidavit sir, statement or ano to? Yes sir, amo man ang nabatian ko sir. So amo na ang kuan nato karon yung mga kuan nga mga impormasyon nga ginakuha nato, gina-develop kung makahatag sa aton sa mayo nga lead. Okay. Sir, ini ba lang anong mahimo mo subong sir sa amo sa nga sitwasyon, broad daylight, may ginapang luthang, may mga may ara kita mga PNP personnel nga ginapang assign sa corner by corner sir, anong sitwasyon sa Bacolod sir? Well, sa pagkakaroon sir, although may augmentation kita, pero ang aton nga mga augmentation ginhimo ko ni sila sir nga magkuan sang tukhang. Okay. Kay nag-focus kita sa mga seriously affected mga barangay. So kung makakuha naton, almost every day ang aton nga tukhang, especially sa barangay 1, 2, 3 kag Banago, including diri sa Maypan sa Sitio Araw kag sa Abadaskay. Kay do mo ni ang report nga may mga supply pa sa illegal drugs. So dako katama ang kuan ang epekto sang pagtukhang naton sini nga mga barangay. That is why nga gin-readjust naton, pero with this development tan-aw naton kung paano naton i-readjust ulit ang kuan ang deployment naton sa personnel naton. Damo binaga-inform diri sa aton sir sa Action Radio nga may makit-an sila kuno nga PNP mostly dira sa may pharmacy at tubang sa ni McDonald's sa may Lupwes da. Pero okay na sir, may na-deploy kita dito sir o kung wala sir? Sige pag kahibalo sir. I-check ko sir, pero amo na ang ginagawa natin. Sometimes kina-pull out natin na sila. Kaya may mga concern or may mga activities kita nga nga tawag diri nga ginabuhat.
That is why nga ang sometimes ang mga personnel nato nga ma-deploy ginatawag diri, transfer nato na temporarily to other places. I see. Kay may nagakuan dito may pulis man ako no da muni way gid ka actions liko check naton anay kay keblo ka damo di aktibidad sa bakulod mo. Ginasaloy sa ilo man ni sila. Yes sir, actually ang ginakuan na mo na nga hindi nga permanente depende na sa pattern sa krimen. Kung crime-prone areas na, more or less ang deployment natin daw permanent. Pero kung hindi man lang, ginamove natin na sa other places, especially nga makuha natin ang enhance natin ng visibility. I see. Sir, going back to may lang sa kay Saba ni Sir, na-mention mo nga daw may involvement sa illegal nga droga. That's why reassigned to areas of Mindanao. But why nagkanto ay nag-report? Anong iya status ni before? Trader, protector, user, o etc. sir? I think sir, hindi na siguro proper sa akong my part. I-discuss pa ko ang kwan considering nga patay na siya. Okay, sir. Okay. Hindi wala na siya ng opportunity nga makadepende siya. Pero amo lang na ang kwan. Makadepende siya sa iya kaugalingon. So amo lang ginang available nga information sa akon. Nga amo na-implicate siya. I see. Okay, I understand the situation, sir. Anyways, even sa kakatabo subong sir, anong assurance naton sa PNP for Bacolod non, sir, regarding sini? Well, it is very unfortunate nga may pareho sini nga kwan nga nagtawag diri nga nagkailatabo. Pero rest assured nga ang ating nga kapulisan nagahimog isang paagi nga ma-prevent naton or ma-minimize naton if hindi naton totally ma-prevent ang krimen. Pero ang sa nakita ko sa aton nga mga data, mostly nga naging biktima ang tawag diri ang may kalambigit on may involvement sa illegal drugs. So I think sa mga peace-loving citizen naton nga taga Bacolod, wala dapat kita nga kuan ika-worry or ika-balaka. Yes, imagine sina. Sir, if in case the family wants to ayo be favored sa inyo nga mahatagan sila police for the meantime, sir, willing ka man to provide, sir? Yes sir, anytime sir, anytime. Basta magpakanto lang sila, magpalapit lang sila sa any police unit nato o police station. Tagaan nato na siya, ikita nato ng nila, ang concern nila. Sir Binya, sir, maayong gabi. Salamat sa mga time. Kag mabuhay ka, sir. Salamat, good sir. Yes sir, good evening sir. Yes, sir. Action Firing Line. Si Colonel Henry Binyas, ang BCPO Director, Makaksyon, Bacolod City Police Office. Action Firing Line. So, gin-confirm niya nga ang name ara sa listahan kung illegal nga droga ang paghambalan. It was 2017 nga mando inito reassign dito sa area sa Mindanao, but this person why ito nag-reports Mindanao. Action Firing Line. So i-check ito kung anong status sa sini awol gyapon dismissed na bala anong kahimtang sining biktimang pobreng biktima nga ini ginuthang sining hapon. Action Firing Line. And timo na ang assurance siya sang BCPO even though nga do lakaran lang tag duha ka adlaw, isa ka adlaw may tumba na naman. But the BCPO nagahatag sa assurance for Bacolod non and Negrosanon nga nagalibot kag nagalagaw diri sa Bacolod. Nga ara gyapon ang peaceful na tundri, no? Hindi ka gid dapat makulban kon wala ka man ang involved sa kaangay sa mga illegal nga droga, although nga hindi pa man naton matumbok kid mo gining rason kay according sa police gani kay na sa police station number 4. Aside from the drugs, gina-check pa nilang personal niya sining background. Action Firing Line. Kasi may negosyo ni siya kag may arasang personal nga kaaway bala nga nag-akig o may kaakig man bisa iya. Kaya napamangkot to kay na gani kun may business ni siya nga rent a car, no? Sa pag-inchid dito may ara abi, no? Or ano pag-ibang nga negosyo kay why na siya sa pulis eh. So meaning anong option niya abi ng initiative niya may ara sa ibang nga negosyo nga mo nang na-check karon sang PNP kung nga ginluthang ining biktima. Action Firing Line. So again, ang mga kautura naton diri sa Bacolod di lang gid mag-worry kung way ka man lang tud sala, no? Way ka kontra, nagatrabaho ka man lang tud in your own and to your family abi, no? Inablang house and trabaho ka lang, negosyo ka lang dayang legal. So far do way gid may matandog simo unless guro kon interesan ka sang mga hold upper kag mga kawatan. Action Firing Line. Pero kung normal man lang imo sining palayag, palibot-libot kag negosyo mo ya legal lang gid, duway gid may matandog simo. Amo nang bot silingon sa paghangop naton
sa palayag ni Police Colonel Henry Binyas, mga ka-aksyon. Action firing line. Regarding sa kina-question, kung di may police blockade na to kunway sa area mismo, ako tod kita, kumada sometimes may police na nga nag-standby sa tabok sang McDonald's mo, sa may corner dira sang circumferential Burgos gapon, pero dito sa may drugstore nga pharmacy, no? May nag-standby na da kung hindi isa, duha, tatlo ka personnel sang PNP. But we don't know kay na kung may mga ara na ka-standby dito. Check man to ni Sir Binyas. Ganimo. Action firing line. Kay nga way gid binakaresponde gilayon para siyempre patay na to, hindi mo na to yung malagas pang kamatayon to apprehend or maybe maka-enkwentro abi sa mga suspect, no? Sino nasambit nga krimen. But let the police na magkapaninguha kag sila na yung bahala mag-investigar angot sini. Action firing line. Kaya na na-mention ko lang to kay Vice Mayor Elcid Familiaran ang parte sang CCTV. Because nga, I understand, the Bacolod has mga apat ka mga ordinances kung CCTV ang paghahambalan nga dapat i-provide may mga eskwelahan na lain-lain sa mga establishmento. So wag mo ni kadako dapat establishments kung guba ang CCTV ora mismo dapat ipakayo nimo. Action firing line. Kaya hindi mala niya for krimen abi nga kaangay sini ang CCTV maka-provide ba na nga for the benefit of course the owner sining nga negosyo nga ini kung kawatan sila abi or kung ano nga sitwasyon tikay na kunong CCTV to nila guba ay nano man naman ti palabot ni sa city biliwat anong sanction para ni sila man. Action firing line. Nati amo ni kadako negosyo mo dapat ang CCTV mo ya everyday nagabukas ini iya, no? Kag may ordinansa gid kita ya diri sa syudad sa Bacolod. So ti mga mo ni maguba iya. Hindi na ya pwede. Kay ti inatanan gin gamit ng CCTV para sa benepisyo sang tanan-tanan. Magluwas gid lamang kung tinuntuhan. Last 8-7 Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Actually, naga-try ko nga makapangayo sang number sang asawa kay na galing kay may gusto mag-provide diri sa ton o galing nagakahangawa man siya. So ba, sibla mabalikan mo Action Brag, naintindihan ko gid mo sa nga sitwasyon. Galing kay na tong asawa, gin try ko gid nga may storya. Actually, gin tuparan ko to, no? May name ko sang asawa, actually, aksyonan. Ang ngalan niya, nami pa pamatian, Sweet Blau. Oo, ang pangalan niya. Pero nagayong siya nga, hindi lang sila na mag-pa-interview ang bayaw sa ring victim kay na. So, sige lang, no problem. Sindihan tagin situation sang family, angot sini, kiti patyan kimoy mo. Alangan unakon mo pa yung pa-interview to, pero may iban man na yung pa-interview. Action firing line. Last 8-8. Sa aton pagbalik ka mag-action, dungagan tang information ta. Kung may ma-contact paginta nga mga resource person ta tonight regarding sining shooting incident diri syudad sa Bacolod, let us try para sa benepisyo sa aton sa matag palamati. Ang interview naton kay Sir Binyas dulongin sa aton sang life extension vitamin D3 mga kaaksyon, pampabakod sang immune system sa mga kauturan naton kag may kapis la subong ang Pinoy aksyonan nga pangapi mo. Amo ni nga aton sini kalingawan kung sa pabugta mo pangapi gini una mo. Kung isa may last reason pa sa hapon, pangapi paliwat before magtulog kung gabi nga piman. Action firing line. So kung nagapangapi naging man ng kamodiri na kita sa Life Extension Coffee Mix mag-action, ining kape nga mapina kaunang kape nga may rasang vitamin D3, Life Extension Coffee Mix. Action firing line. Mabakal ini sa mga butika, magbakal ka mo pangitaan nyo may tataka nga L kag I, para sigurado nga urig. Kay kon makabakal ka mo sa wala sang tatak, sigurado fake usob dan fake subong. Action firing line. Ang Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix na paidalom ini siya sa Life Extension Philippines diri sa Bacolod. Naimotang sila sa GA Stephen Building, Lacson Street, tawnan diri Lacson, Burgos sa inyo kapusan. Libreng consultation sa mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3. Action Brian Morden. Action firing line. Pagbalik naton, additional nga mga information, mga kaksyon, standby lang ka muna sa mga viewers naton kag sa mga listeners naton. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
Yang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabsan ang mga kalintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:19. Ang Evergreen Herbal Capsule, gina-endorso ko na sa inyo. Ano? Kay kung sobrang sugar mo, dira inyong kolesterol, uric acid, asin, kag tambok, creatinine, kag constipation, dapat mag Evergreen Herbal Capsule na kamo mga kaksyon. Ano? Kaya ini may rasang vitamin A, B vitamins. May vitamin C, vitamin E, potassium, iron, upod nyo man din calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Ini may 7 kasangkap, ining turmeric, black, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Ting iban dire ginakaon, tabi gani kay ginautan ta. So dako gidang bulig sini, no? Ang ining produkto si dalom sang Doc Gico Alternative and Health Food Center, aprobado ini sang Food and Drugs Administration. Mabakal ini sa mga madamo nga butika lapit sa inyong lugar dira makaksyon kaangay sang Eden Pharmacy dira sa may Central Market Bacolod. Si Eden may pharmacy gle, pero hindi negro yan, ano? Farmacia Juarez sa Rizal Street, Bacolod man, Farmacia Edcar, Lacson Street, JDN Pharmacy, Barangay Bata, sa Alfie Pharmacy sa Bago City Public Market, Farmacia Bago, Bago City Public Market, Sir John Pharmacy, Bago City Public Market, Butika Zandria, Kawayan, Negros Occidental, Dankalan Drugstore, Barangay Dankalan, Ilog, sa Mid Plus Pharmacy, Kabankalan City, si Jorm or Jordmed Pharmacy, Kabankalan City, Leonor Pharmacy, Himamaylan City, Blanca Floor Drugstore, Himamaylan, GBX Pharmacy, Binalbagan, Florites o Confloritis Drugstore, Binalbagan, Bilyones Drugstore, Hinigaran, Alice Drugstore, Hinigaran. Ang iban balikan ko nga mga drugstores, boss, ha? Action Firing Line. Or sa Lunes. Kag pwede ka mo ka-text o pwede man katawag sa 0910-126-4595. Ina-address gid mismo kay Doc Crispin Gico. For more information, kag iban pa, magtawag lang ka mo mga kaksyon. Action Brian Morgan. Action Firing Line. Antes kita kaksyon na boss, so may gabi lang kay Michael Dalisay. Tiano gid ang ano niya sina involved gid sa drugs. Grabe man, no? PO1. Wait, ideya gid, no? Si JFY Marjorie Aiko. Si Girly Nicor Dijuan Gapamatiman. Lizelle Cordova. Talaga sala ni si Manina ay magkomentar pero tumpak pa. Charity Kirigo Tupas, mayara pa siguro nga mga polis gabaton payola halin sa drug lord supply Bilogan Negros Occidental base sa balita sang 2017 nga damo man gyapon na subong mga drug addict kag pusher. We don't know. Ruela Nawan si Roma Araman nagamonitoran si Charity Kirigo Tupas. Wala na ayhan may gabaton nga mga polis o nabasa ko na. Jose Mongcal Torilla, salamat man. Girly Nicor Dijuan, naga-monitor si Matinion, nalabyan ko nila kina. Si Bia Jonathan, good evening. Araman si Bok Conpar, dapat sa mga fast food, dapat kompleto ang CCTV. Kaya dapat active gid inaiya. Kaya damo na gid mamudos subong mo. Laban nga katabo sa mga fast food chain, may kinawatay, wala gid gali. Tamyaw lang ko, Action Bray, family ko, mga taga Jollibee SM Bacolod ko, no, salamat. Iraj, Sir B,
za 10. Wala man unod hambal ni Ariago pang bay ina lang da balaan. Ari man niya ko si On takakaron. Si Michael Hongko Valdez, salamat man. Kativer, salamat Francis Silva Gaetano Gallardo. Paano mo Vice masiling peaceful ang Bacolod kay sunod-sunod yan ipatsanay na impact ya ini sa economic growth sa syudad sa Bacolod? Magsigip pa ni. Si Bong AJC na Raman, Brian Monitor kami ni Bacolod, sila Airport Program Action Firing Line. Salamat. Edith Biasca, follow palon sagay. Balikan kong iban karon sa aton sining pagpangalagan. Action Firing Line. Diri kita nay sa mga panghangkat man sa ISF o kag iban pangabalita. Provincial Capital Reports. With Action Eden Abus. Action Eden, maing gabi. Action Brian na tala na iyang ang Provincial Veterinary Office ang magarekomendar sa Hog Racers Association kung bala pila ang padya nga ila ihatag sa kung sino man ang makahatag sang impormasyon o kung makatudlo kung may nahibaluan nga illegal nga nagapasulod sang pork and pork products sa probinsya gikan lugar nga apektado man sang African swine fever. Ang abe ko gani ang pulo padya ni para lang sa mga drug lords, mga pusers, subong pati manog baligya baboy nga may ISF na may padya man kudakpan. Yes, Action Bray. May dakpan kung sino balang syempre Action Bray sinabaloan to subong ang Luzon daan may outbreak na sang ESF. Ang some parts sang Mindanao may ara naman. So ang Negros Action Bray ang nagapabilin niya nga ASF free. That's why nga kumbaga kung talawon may Action Bray no may benefit sa aton, although nga negative para sa iban, sa aton may benefit because nga sa aton nagahalin ng iban nga supply, especially sa mga bisan sa mga katupad ng Action Bray no, probinsya sang Iloilo, Panay, Cebu, kag Subong Action Bray ginamat-amat naman nga ang mga taga Luzon sa aton naman nagakuha Action Bray because nga may outbreak man dito sa ila. Suno kay Dr. Renan Lesena, basihan nila Action Bray ang padya amo ang kabugaton o kung ano gid bala ka matuod ang impormasyon nga ila mahatag sang kumbaga sang tipster. Dugang ni Desena ang padya ang magikan gid Action Bray sa asosasyon kag sila lamang ang magarekomendar. Sa karon padayon pa nagasupply ang probinsya sa mga katupad nga rehiyon kag lugar nga apektado na sang ASF. Pero ginainganyo man ni Desena ang mga backyard racers nga mag swine fattening bangod kulang sa karon ang supply sang probinsya. O kung sa probinsya naman Action Bray sang Cebu. Kaya sigurado nila Action Bray ni Dr. Desena nga sa piyak nga atag o kung nag-supply ta sang pork and pork products o kung pork nga sa iban nga rehiyon, sa mga katupad naton nga rehiyon, inasigurado Action Bray nga ang Negros sufficient sa gihapon yung supply para hindi man mapektuhan diri ang supply naton kay hindi wala rason bala Action Bray nga magtaas ang kilo sa mga produkto sang baboy diri naman niya sa aton. Pamatin naton si Dr. Renan Pedesena. Na-include na muna siya sa annual investment plan nga supplemental as the other Provincial Development Council. But Action this is Bray, the ang isa ra siguro na play. Pero angot sa mo to Action Bray no, i-play ta lang to karon ang sa beef. Pero kay Action sa dugang na Action Bray. Ari na ko no, okay na? Sige, ara na. organ tip niya, unang basis. Halimbawa, 100 ka baboy, ang billing cost is 100,000. So, i-recommend naman how much ang ihatag nga tip sa Negros Occidental Hog Racers Association. Kami ma-determine na i-recommend sa ila. Yes, from the Hog Racers Association. Because we are expecting kung maigo ka, ang target naman is 150 pesos per kilo. Bili sa baboy, nga live weight, kung hindi ta maigo. Kabayan lang to Action Bray sa pagpayag man ni Dr. Desena nagligad Action Bray mo do na amat-amat ti process kay ti pag meeting sang hog racers naghambal sila nga ti mahatag sila padya. That's one way Manila Action Bray no nga tikang Manila wala para at least ma-conserve gidya o kung mapabilin nga ESF free ang Negros kay basi Action Bray kuno may mga magsabotahe nga mga mula nga pagkabutang ti mahatag na sila daan padya advance na Action Bray ang ilang steps. Pero, para at least, pero pila ko no ini abi? Depende kung Action Bray sa kabugaton o kung sa kamatuod bala sang impormasyon nga mahatag mo. Di Action Bray amo nang pag-decide nila.
dapat tingadlan gid para ang tawo mag-desider man sa pagbantay sini kay kon pulopadya lang kita, like for example may ginsugid to basi tagaan man lang na karon nya 1,000 karon. Ti daw bulubog at man nugid kay mo daan ya ginapamatay dan subong sa gipnugid karon sausaw kada nga way kam na may mabaton nga dako, pero kon magabulong hatag sila dasang padya abi nga mo ning kantidad kuning tawo bisan kulbaan pa but money na ni bala na. Yes, Action Bright. Amo na guro ba sige pag niyang development ni sang amo niya nga paghinunanon Action Bright no. Sang PVO sa mga hog racers man kiti ni gamatamat sila Action Bright kag padayon ang ila kumbaga brainstorming kung paano mapabilid nga ASF free ang Negros Occidental. Sa dugang pa naton nga balita Action Bright no, wala naman niya labot sang baboy. May ginapreparar naman sa karon ang PVO. Sang o kon ginapreparar ng ilang project proposal. Angot naman ni Action Bright sa ginaduso nga pagproseso sang beef diri sa Negros, particular na sa syudad sang Bago. Kay Dr. Renante Decena, ini nga proposal Action Bright actually ang nalakip na sa annual investment plan sang Provincial Development Council sa tuyo nga mag-develop kumbaga Action Bright sang Negros beef bala. May ara naman kita sang produkto nga hali naman sa baka nga posible masupply sa dalagko naman nga mga korporasyon. Ti dugang pa ni Decena, nagahulat na lang sila sang 20 milyones pesos nga pondo gikan man sa gobyerno diri sa aton nga amo ni Action Bright ang gamiton para nga maka-renovate na sang slaughterhouse sa Bago kag makabutang na sang meat processing kag cold storage agod malambot ang quality product kumbaga Action Bright para ti suno kay Decena target Manila Action Bright nga maka hasta sa Luzon, Mindanao kag all over Philippines Action Bright basi makilala man ang Negros nga ma-supplier naman sang beef kung amoy na matabo. Namo nang nami nga bulig Action Eden kay ang iban bala subong way gid nagapaihaw bala sa slaughterhouse. Correct, Action Bright. Kabalo naman kita, I'm sorry, kabalo naman kita subong nga pwede kaya makapang-fake sa mga tatak-tatak na bala. No, mala naman, baklon mo mala nas downtown na kagi stamp da sa baboy mo nga gaputi na kay na ihaw na, daw original lang halin sa slaughterhouse, di ba? So kung ikaw naga-deliver sa isa ka tindahan nga nagabaligya sang baboy, di kon sa buhon man to ni manugid nga backyard slaughter ini. Kaya kita tanan di magkalodakpan, di ba Action Eden? Amo Action Bright kay ti kabalo naman kita tanan once gani ang iban nga tawo bala once nga makwartahan ti bisan kisa illegal kag hindi pwede himuon gid yan nila Action Bright kag without thinking nga posible man makatugas ang masakit naman o kung ano naman da nga mga virus ang ma-develop. Diri sa aton daan pag insyende ko Victorias may ara pero diri sa Bacolod isa gid lang amo ning AVM Bernardo Engineering Action Eden sa Handumanan. Handumanan, correct. Ti amo ni Action Bright nga ti para amo ni ang naghinunano naman si Dr. Decena sa Mayor man sang Bago at least Action Bright para maklaro bala nila ang intention sang sining project proposal sang PVO man kag ti syempre ang mga processing sooner or later Action Bright ti palayag ni Decena ginpili man Action Bright no ang syudad sang Bago bangod nga badamo sang baka sa Southern Negros kay nagmapping sila Action Bright mas damo nga ginasagod nga baka diri sa Southern Negros kag malapit ini sa mga puerto kag paluparan kung posible nga isupply na ang produkto sa iban nga rehiyon kag lugar. Ti palayag ni Decena kun mapatuman na ang amo nga proyekto dako gid Action Bright ang mabulig sini sa mga manugsagod naman sang baka diri sa probinsya sang Negros. Pamatay naton si Dr. Renante Decena. Na-include na muna siya sa annual investment plan nga supplemental as the other Provincial Development Council. But this is the na-agree na ni in principle to develop kita sa Negros beef. Because we have enough cattle for ang na-develop sa genetic improvement, na-improve na mga genes nila. So, doon na sa iyawan, kagi-process. So, ang supply, amon nga estimate, maka-produce kita sa tamo ng quality. Standardize namon ang pag-iyaw, ang pag-process, nga magamit sa mga Manila-based nga mga corporations, no? Nga makalanan diri sa Negros. Tamo na nga ang concept nga dira gamito na. Ang Bago is dira ang center kay some of our members ng United Cattle Raisers Association halin sa Bais, no?
kag diri sa Central Negros kalabanan nga members nila. Sa nagmapping kami sa mga baka ari di sa southern portion sa Negros. Action Bray, kung tanawon tano, ado isa naman ka good news, ka good investment naman na diri sa aton sa probinsya sang Negros kung madayon na gid ni Action Bray. Naming probinsya kay income generating program yang ginahimo blay nang ang mga proyekto nga ginahimo maka-generate iya ang ang probinsya no. Amo ring nami nga mga ginahimo nga patika nga Project Action Eden nabatian mo pag-mention ko bago lang. Correct, gid Action Bray. Amo ginadang nami. Kay aside from that, Action Bray, syempre kung ma-renovate ng slaughterhouse, mahimuan o makatukod ng sang meat processing kag cold storage, syempre kinahanglan manpower Action Bray, makahatag pa sang trabaho sa mga tawo nga wala subong sang trabaho Action Bray. Nami no kay ina balang mapuslan gid no makaganar iyang gobyerno no hindi iya kay mga project balang ang imo blang gina-project Action na Eden nga inablang do ay kagidya balik blay do kay posible blang nga makaganar ka bla. Mag-get mong bot silingon ko Action Eden. Correct, Action Bray. Wala sang ROI. Anong tawag sina? Anong tawag sinang ROI man? Return of investment. Nan. Amo na dapat kay ang ginapairal ni sang iban diya mga LGUs na ton, hindi lang diri sa Bacolod kag Negros, ako na ibisan diin lang, makapaobra lang project goods na sila pero subong nga panahon dapat naga-income iyang gobyerno halin sa publiko. Aside from the mga tax abi nga ginabayad Action Eden. So amo ning ginahimo sang probinsya subong ho. Amo ning ginbalita mo nga ti slaughterhouse abi ti income na para sa gobyerno kay makapaihaw ka na siyempre mabayad ikaw. Also sa iban nga mga LGU patindog proyekto nga daw hindi mo gid mapuslan kung kay isa mapabayaan na lang. Dibla Action Eden? Correct, Action Bray. Kag nami ni kay kung ara wala aside from pwede Action Bray ka ihaw no. Maka-process kag malambot na kumbaga ang quality product Action Bray. May beef naman nga i-supply ang probinsya sa iba naman nga mga reyon. Isa man Action Bray no nga kumbaga we're making a name not only sa sugar industry but ang Negros kumbaga Action Bray makilala naman subong nakilala nga naga-supply na sang baboy Action Bray kay ESF na kita din. Abi ko nakilala sa Pico kag Palang Kwarta. Sa una nga mga chimpo Action Bray sa mga panahon mo tuguro. Ay hindi pa man. Ay hindi ka lang. Ay Arin ako sa Gen X mo ikaw sa no ka nagane? Sa Z naguro. Sige. Mga balita Action Bray gikan sa Kapitolyo Provincial. Tapos ka na haw? Tapos na. Abi ko ga istorya ka pa. Wala na tapos ako. Hindi kay ginahimplo ko lang Negros Occidental Action Eden di pagbuhi anay. Kay like for example sang Cyber Center diri sa Bacolod subong iya ka Negros Occidental na, di ba? Provincial Capital. Although nga may diferensya gamay kay ang income daw hindi pa kabayad sa ginutang na nga pagpatindog dira pero at least naga-income. Kinatingwa na subong may mga hotel yang ginapatindog ang probinsya Action Eden nga naga-generate yung Negros Occidental Province mo ang ang Kapitolyo. Di ba? Kag may mga kung ano-ano na lang. Amo ni dapat ang i-adapt sa iban nga mga LGUs no? Nga project ka mo na iya. Nga project ka mo na iya. Like for example, patindog ka mo sang diri sa aton na may maskara ano na ganing patindogon nila na Coliseum. Ti maka-generate kuno da magbasket ding PBA, MPBL. Ang pamangkot da every week may basket ta PBA de. May MPBL tadi nga makapabasket abi Action Eden. Amo nang pamangkot da no. Kag kabay pa makabasket ba di ang NBA man eh. Bongga. Aside from that, ano bi ma-generate mo gid sina abi? Sang maamo na nga Coliseum abi Action Eden. Way ko na gina concert ko Action Bray. Pwede man no. Eden Abuso. Eden Abuso, Dorel Cabato, An Defensor, Jane Baikin, Jan Diaz, and Jane Del Salazar, konsyerto sang Action Radio. Ay, lado ka bongga na. Grabe, no? Live. Kasi may ma-look forward, balahaw? Yes, amo na. Babok ko gano'n naganahan siya, ho? Live sa Mascara Coliseum on blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Muna, Bino? With special guest, Action Brian Mordan. Uy, hala.
pila na yan, guro, pwede ang ticket, Action Bray man. Mga, Mahal-mahal siyempre. mga Gen Ad, mga pila, ko no, abi, ang minimum. Butan, tabi, ang pinaka, ano to, hambal mo bago lang? Ang Gen Ad, ang pinakanubo. Pwede ka na 50 lang eh. Mamati ka lang galing kon mamangkot ka lang sa naggunawa. Halin tusulod kung ano nagkakatabo. Tusulod 50. Ang pinakalapit, guro, pwede mga 30 mil. Nga maka-handshake sila bala sa aton. Grabe. Tapos kantahan mo dahil sa itong kanta nyo, Dorel, nga dawa gani? Sa concert na lang. Kaya kung kantahon ko, di karoon, hindi na sinawag tanaw sa concert. Oo. Ano to dayon mo? Gin copycat to dayon gin copy-paste mo. Action Firing Line. Damo na bla. Anyway, seriously, Action Eden, ang aton direct na discussan nga project for the, not only for the benefit iya sa publiko, makabenepisyo, of course, ang gobyerno nga ginagamit man adang income para mangyapon sa pumuluyo, balik yapon, Action Eden, ano? Nan, amurang manami dira. Anyways, salamat sa imo report may gabi, Inday. Inday. Dira siya kasang Inday. Ti ano mangali toto, Nonoy? Andi ba? Beautiful. Ay, amo na. Sige, liwat. Sa Action G na pakamot sa saguya yung paghambal mo beautiful, no? Amo na sa basta beautiful ko. Ala. Oh my God! Sige. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Karami nga mga balita maginamos ni mga development bala. Hindi lang kay puro kita tiniruhay, kuan, tikrami no. Kung matigayon inibaw, bugal naman sang Negros Occidental nga makapa-produce kita sa ngamos sinana. Las 8:39 sa aton sa nga pagpanglagad. Pagbalik naton karon magkaksyon, i-check ta rin lang no segregation no collection policy diri sa syudad sa Bacolod kung basurang paghahambalan. Kaya striktoho naman kuno ini sa bulan sang Marso. Isang 2016 to no kapila naman ni striktohon nga patuman na sa subong duway gin mapastrikto na. May mga kabudlayan guro but this time under Republic Act 9003 dapat ginapatuman gid ining no collection no segregation policy sa mga basura diri sa syudad sa Bacolod. Las 8:40. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga
dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran, mabakod nga prinsipyo. Standard Time, las 8:53. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, ginaendorso ginaton sa inyo mga aksyon ang Habon Pampaligo. Kanamo gikuno sang na kwan kagabi na enjoy no sang Valentine's Day and night nila. Bangod nga nagamit sila sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Ang balik ko na gid sa inyo nagapa-impress inang Zanton Plus Herbal Soap mo kung makagamit kada makinis ang imo sining panit, ang imo sining katol makuha of course pati baho gid kagkas pa. Amo rin ako nga bulig gid no sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Nan Action Firing Line. Talagyan lang black kay mabasa ko rin sa mga mensahe action na action J basi madaho mo sa ako ng pula tadang cellphone black. Kagina ko pa naging balik-balik da sa piyak nga room nga hasta subong ara lang da sa gyapon. May gabi lang kay Inday JINN naga-monitor sinima tinion si Madam Pocahontas. Salamat gid ba gin surprise ako no kagabi. Action Firing Line. May gabi lang sa mga kotoran naton nga naga-monitor si Marilyn Abarte gani Action Brian kanami sa mga balita nyo. Hindi lang patayan, may different information ka world class news ba uporti pag ini nga mga compliments na maganahan pagid kita sa imo. Si Madam Grace Foss naman agreed ko Action Eden Sir Bry nga gwapo kag gwapa kita basta Ilonggo nan dira kita tanan na hi sa kasubo news happy great weekend the City of Smiles Bacolod thanks regards salamat. Action Bry gina-monitor ko sa imo wow pagtiro police wa congrats Action Radio abi listener niya galing wala internet kami sa school radio lang okay lang no problem. Idmar Dequilia. Action Bright, good evening. Daw si Jack Balaan gid maghulag ang nagkuha sang long arm nga sa Hilux no. Mga 5'7 ang height kag hagyo-hagyo ang lawas ang drama nyo nga Jack Balaan real story. Tud ka. John Arquilas si salamat gid sa pag-monitor. Okay. Salamat gid ano. Diri kita sa piyak mga side amaton talang ni ha. Para mabasahan ko maning iba no. Basi magsululunggod ini sila budlay na. Okay. Di na to di man. Arya. Good evening Action Brian. Gin siguro gin sang assailant ang victim gin finishing pa taga Maaw niya. Tod gin palapitan niya pa to. May live video ko di sa actual footage sang pagtiro. Gali ka. Patyanay di sa Bacolod ordinaryo na lang kay puro unsolved kay mga police. Krimen, disregard kay may name o mani kon droga gintiro gina sa McDo. Sige, mga ayo tadi bisang iya sining actually may ara kami man may gin provide man diri pero basi mas klaro pag ining imo bla no. Basi ma-providean mo kami no. Kay na nakalabay gito ikaw gali sa tubang to. Baw kakululbaan no maginamos na no. Salamat gid sa paghatag sa information na kaging mo sini pag-offer sang video basi paghambal nga may video ka basi ma-offer mo na di sa aton sa Action Radio. Salamat gid abansa kuno to. Amo ni kadako sang budget sa Bacolod 3 million
Hindi ka bakal CCTV. Da may CCTV na daya ka syudad mo. Wala na gid untat pa tiyanaid dali na lang gid magbalik ang aton Ginoong Hesukristo agod magpanghukom hukman kita tanan. Na hala nyo na. Action by Good PM bitin mani si Jack Balaan bla kumusta lang ko dira sa tanan nga mga pakaisa dira sa Talisay Oscar ni Sangkanlaon City. Why kay na ma-play si Jack Balaan kay may shooting dis Bacolod. Action firing line. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami di sa Banago, Tamya mo Nanay Minyang, Louie Clarence, kag greet ko lang Cyrus, happy birthday, 13 or 13 years old, si Sydney, sang Banago. Salamat, gid taga Banago. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami diya sa Buyo, Bakakaw niya. Bakaw ko. Kinang Helen Grutoy, no? Action Brian, monitor lang kami di. Family Espiso, si Choi Piryong, Espanyola, Chay Tima, Aldia, Sumugat, Leia, Espiso, Pagid, si Ruel Solid Action Radio. Daghang salamat. Action firing line. Abi ko, ano man? Tumba Bacolod mga, okay. Kabalo na tas na, galing kay hindi naton pwede pangunahan, no? Ginahambal niya di ko nagapanumba mo ni, di ta pwede unahan kay dito authority nga magpalayag sini. Action firing line. Daw bastos guro ning isa ni. Kung ga-text ka din nga himuon mo kwan, tawag sila gani. Daw binastos nga text para sa mga taga-Action Radio. Pasensya na kay hindi ko napag ang mga bastos ka nga si mo di na di welcome sa amon nga basahon ng mga mensahe mo. Pasensya gid ano? Kung sino ka man, hambal ka lang kay pwede tan istoryan mga pita. Oo. Oo. Mga bayi na mo na di mga mabuot ni. Action firing line. Dinisla yung mga kwan, isang hagad ka lang. Mga professional pa ini, mga graduate, ini tanan-tanan, di pag-amhon sa na kay basi. Good evening, Exxon Brian, hasta mintras nga hindi makabalik sa Espinido. Sige man patyanay di sa Dakbayan City. Bacolod. Manumbok galini sa La Carlota. Okay. Action Brian, suggestion lang dapat may division ng ila truck. Monitor ko every night. Action Brian, good PM. Problem basura kay sa segregation or segregate na kami sang 2016, pagkuha nila, ginlakot man lang nila gyapon haboy sa truck, wala man pulos. Gani man. Isa man naka-problema man kay ang mga tagbalay tod ga-segregate na. Pero pagkuha sa aton IPM, ginapang tingob man lang nila na kwan, pangtingob man lang nila na panghaboy sa truck nila kundi ang segregation ay mangyapon. Action firing line. Pero ano according iya sa Bacolod Makaksyon, determinado na kunong lokal nga panguluhan sa syudad. Ngay patuman gidong pisa bulan sang Marso ang no segregation no collection policy. Ti maybe siguro ngay PM guro may segregation ng truck nila. Action firing line. Feeling ko hindi ni isa kadlaw lang sa isa kadlaw amo ning kuwaon madunot, andason nga adlaw hindi madunot or recycle naman kung amo sila nga sitwasyon. Iringin palayag makaksyon sang kwan ni Vice Mayor Elsen Familiaran tagpamuno sang SWAT ni Blinding Solid Waste Action Team, no? So, kabay pa on March, bantayan tani. Salig man kita kay Vice Mayor Elsen Familiaran, trabaho so tao ni. Action firing line. Kung trabaho lang pagambalan, wani untat kita mo, halos gan-interview ni sa Action Radio kay active klase Vice Mayor bla, no? Isang tawag lang andyan agad kag gaulikin sa publiko Action firing line. Sa idalom sa Republic Act 9003, ginatawag ning Ecological Solid Waste Management Act of 2002. Ang isa ka lokalidad dapat makapatuman ginman mo sining no segregation no collection policy makaksyon para sa ikapalimpyo sa ila sining lugar. Action firing line. Ang problema actually hindi lang kay sa kuan mo sa manughakot. Ang problema tanan as general. Sometimes mera sa mga tagbalay nga daw ay man gana magsegregar man. Action firing line. Mayara man sang mga salawayon gid, no? Bisan ang mga barangay kapitan, barangay opisyal nagapatuman na sang sining ining laye,
Bumiyara gid gyapon nga medyo kabalan gid bla. Action firing line. In short, pabungol, no? Ako gani pabor gid ko ya nga pangkasuhan ini sila mo, pabayron gid blaya. Pero at least madudla kag dason nga balik sang manughakot basura ko di naka-segregar na siya. Action firing line. Check ta ni abi sa Lunes kay kung maghambal kita segregation, dapat ang aton sanitary landfill diri sa Bacolod ti may mga segregation naman eh. Basi blang pagabot to, kita mo reklamo sa texter tagani kina nga nagsegregate ng tagbalay pero pagkuha sa manangakot basura mo nga IPM, gintingob man lang yapon ang madunot kag hindi madunot. Action firing line. Pero ti kabalo ko nga sa amo ning adlaw madunot, sa ikaduhang adlaw hindi madunot. Damo ning ilang manner of hakutay sang basura dis Bacolod mo. Action firing line. But the question is, i-check naton kung nang tawag naton blang, kinablang pagabot sa sanitary landfill to sa Barangay Felisa, may ara na to sang halabuyan sang madunot kag hindi madunot. Palunisan tayo check nato na big basi pagabot to, do ginamos mang gyapon. Action firing line. Kundi ito anay gyapon gwa tadi. Dapat na kuani mo. Dapat na synchronize ini. Di ba action GINN nagamonitor kada subong. Dito ka kay Tito mo. Action firing line. Damo na dapat mo, no? At least amat-amaton. Kamay pang ining segregation ini patuman tanan niya. Dugay na ni sa Bacolod nga ginahandom. Kon may ara sang bangkil ang ini nga ordinansa or nga lahi makaksyon kay nationwide iniya national lay ini siya dapat ipadulot ang bangkil hindi kay ungab klase nga pag-implementar. Action firing line. Hindi ta sagi ka wakalan din mo sinaway man totally 100% implementation kung ako ni sa Bacolod ganiya pangkasuhan gini nga nagadingungol. Action firing line. Kiti kon dinungol tiway pulos ang implementation. Ang balikan gyapon di sa kutso-kutso, ang balikan gyapon sang mga naga-kritisar kag mga naga-kritisismo ang mga public official. Action firing line. Mambala mga kritisismo da nga, ay gini mga public officials ngayon ni. Simple nga no segregation no collection policy, doon di pa napatuman. Action firing line. Tingina dako nga challenge, dako nga pagpanghangkat ina sa mga public officials naton. Kung naman ang hangkat sa publiko, ipatuman ang mga pulisa blang hugot pareho sa mga no parking policy. Diri sa Bacolod, isa lang kasi mana, way na dayon. Action firing line. May pasubongan ng LTO kag Highway Patrol Group kay Dogalibot, pasubong kag magpanakop, ginapang binla nila ka papel da mga salakyan makita nila nga sa mga no parking area. Action firing line. Pataton nga lokal diri nga mga grupo sa mga city legal office duway gid ka action sa mga. Action firing line. Anyway, sulat-tulaton tani mag-aksyon kay sa nambal ko na while ago, si Vice Mayor Elcid Familiaran may isang salita ini nga tawo. Trabaho ning iya. So let us check sini next month. Kung nang next month nga ini matigayon ini nga hugton diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Ang pila ka minuto nga nabilin sa akon nga pagpangalagad ibukbo ko na lang bisaton sa nga mga listeners. Si Flora May Baculi nagamonitor, si Sir Reynold Diosana. Sir. Good evening dira Seymour, salamat gid sa pagmonitor. Si George Noble nagamonitor man sa Las Vegas pagidyaw. Wow, salamat gid sir. Thank you sir. Salamat gid sa panahon. Si Pocahontas nagamonitor man dito ka kay Tito mo. Action firing line. Para may magic eye man tos Tito mo inday na. Action firing line. Damo man intel ang police nga hindi gid madakpan ang nagapanumba. Diin sila. Citizen lang niya. Pero ba hindi gid gurmatsyombahan kay inabalang kawatan mga snatcher naton sometimes. Di man lamang snatch kung may police mo. Action firing line. Pero kung may police gasala ng kamot nila panguot. Sir, good evening. Gai ko bala sang number sang bastos nga nagatext da kay Salhinon ko birthday sa Nobyembre 1. Hindi man. Action firing line. Si Apong Alagos to Hacienda Mercedes. Hindi man. Patawaron tani siya kay ginpatawad tato gani ang nagdunot-dunot sang Santo Niño nga si Pastor. Ini pang iba ina lang da pong Alagos. Relax, kalma lang. Action firing line. Action by liyog ko abi pamangkot kay Monico kag kay Karap kung ano ang ila project nga nag-generate income sa Bacolod. Mangkoton din sila. Action firing line.
Ganit, no? Magkutonta ni Islam. Magkutonta man ang present administration kung anong mga nagsinuktanay natin eh. Action Firing Line. Tod man, no? Ang probinsya, kadamo sa mga project nga naga-income mo. Generating project bala, naga-generate bala, naga-income. Dinis bakulod to duway ko kita, no? Ami araman, guro ba si way ko lang matukrian? Action Firing Line. Good evening, Action Brian. Sa Agisan, Imamaylan, ginilisan ang mga daycare worker kag nag-renew pa sila license para padayon ang pagtudlo nila tapos gulpi lang sila gin pahalin. Ay, gali. May mga lisensya ni mga daycare workers ha. Do ay man, mera na. Action Firing Line. Daw pang-appoint man na sila sa kwan. I-check naton abi. Depende na mo. Sige, check na to na. No? Sa Imamaylan, las 8:58 makaksyon sa aton sila nga pagpangalagad. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy. Mayang gabi lang kay Lani Tolentino. Good evening, Action Brian. Always kami nag-monitor pamati lang gid. Family Tolentino, Salili, Galon, Diaz or Dice, kay Tatay Crisanto Tolentino, Toto Tuping, ka-monitor gid sa Salamat Action Radio. And Marilyn Abarte, ramano, ang balya mo gina-Action Brian, basta tani strict kita sa policies, kag kita nga pumuluyo. Dapat tumanon taman ang puro reklamo. Let's help one another for Bitter Negros. For Negros. Okay, salamat gid. Si Albert Contiga, segregation kuno pero pag ula sa truck tingob man lang segregate namon hapos sa ila magpili sang mapuslan nila hindi sila ayawan okay sa plastic. Okay. Ini mag-go naman nga mga si Cheryl Porinas naga-monitor man. Doon no. Tsakto maning kay kwan mo. Tsakto maning kay Contiga mo. Ang mga utod-tutod no. Kani na-segregate na. Kundi hapos pangitaon ng puro na lang plastic. Kundi hapos nga pagpakilo. May pag-o naman ta na kitaan nga mga kwan. Sadyang obra ni. Alright, sige. Ang aton nga mga viewers, salamat gid sa inyo nga time tonight. Kaya sa mga listeners naton dira sa Lunes na matakit anay mo. Sige, na. Yuhoman ta si ibang yung mga text nyo di. I give you my phone number. Sige. Inyo na matiyan maka-action. Anyways, upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpangon ng Action Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madera and Sir J.M. Baikin. Back up natin sa News Center Action on Defensor tonight. Standby karon ka-action na Eric Magbanwa sa Action 8 Patrol. And rin naman natapos mag-action na isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line. Maghilimati tabuas sa mga gyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid sa inyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,